Kung sa ton matahong nga sugilanon sa ton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Hindi ako pagpamangkutas ng bagay nga ikaw lang gihapon ang nagasabat. Okay, fine. Pero abi mo, Ado, mas madamo nga bagay ang mas makahaladlok sang sa aswang kag sa mga manughiwit. Amo man bala sini sa panahon mo? Madamo man bala sang problema? Pareho subong? Nagkabaka naman ang iya mga mata. Akig naman siya sa akon. Kalma lang ah. Tik-tik? Anika, amo na bala ina? Si Tita Estrella. Nabatian ko siya sa earbud ko. Shh! Hipos, tita. Sa langit, wala ako sang nakita. Magluwas sa bulan kag bituon. Nag-amat-amat baskog ang pagpaniktik. Ay, amat-amat naman nga naghinay ang pagpaniktik. Kag suno sa mga sugilanon sang mga tigulang. Kun mabaskog kuno ang hunisang tiktik, malayo pa ini. Apang kun mahinay, malapit na ini. Kun amo na ini. Hinaling lang nga nagbaskog ang hangin. Kag may mabatian ako nga pagaspas. Wala, may nakita ako sa langit. Isa ka tinugang nga may dalagkok nga pakpak. Kag nagalupad sa kahawaan. Ado! Ado! Ano inang nagalupad? Hindi ka magkahot. Nagkalibot-libot siya sa kahawaan. Siguro, napanimahuan na niya ang malangsang nga dugo sang bibi. Naging butang sa trap. Ato siya ko. Nagapaidalom nga nagalupad sa kahawaan. Kag-ara, naigo na siya sang silak sang bulan. Kag makita ko ng iya na hong. Pispis. Kag dason, puno sang balahibo ang iya lawas. Kag kadako sang iya tuktok. Ala, ato. Pispis ba lang itsura sang aswang? Ukon, manananggal. Uy, ato na. Naghugpa na siya sa duta. Ato, ginhugpaan niya. Kaginsabnit ang bibi. Bingo! Nakasulod na siya sa trap. Delikado! Kadtuan na ito ng trap nga ito. Dasiga! Nagakubyal siya. Pilit niya nga ginagisi ang net. Ado! Sige na! Tirahan na siya! Pero siya lang, ha? Nagpagwa na siya sa bilog nga kalayo sa iya, mga kamot. Ay! Nagtupa ang kalayo sa iya. Kag naglapta ang kalayo sa net. Sige, Pado! Sige, Hapa! Abuya siya sa kalayo! Nagalumbayag ang aswang. Apang sunog na ang iya balahibo. Ang fire extinguisher, bukaon ko. Ala, ginapalit niya sang hangin ng kalayo. Kag nasunog ang katupad niya mga katalamnan. Kag nasunog ng katahuyan. Ado, patsa na ang kalayo sa net. Dasiga! Ang fire extinguisher, papiswitan ko ang palibot sang talamnan.
Ay, apo! Bakasyo kami dira? Nabatian kong tingog ni Lola sa akon earbud. Hindi anay, Lola! Karon na lang! Oh, ibuta ko ng fire extinguisher. Oh. Ado! Karika! Palapitan nato ng tinuga nga ara sa sulod sang trap! Oh. Ah. Wala. Nagapalang lisik ang iya mga mata nga nagatulok sa amon. Apang sunog na ang iya mga balahibo. Kag nagadugo ang iya dughan. Ah! Gusto namon nga makighambal sa imo. Uy, nagkubyal siya. Akig siya katamo. Akig ka! Kag nakahangop ako. Pero nakita mo balang lalaki nga ini? Himuon ka niya sini nga chicken inasal. Sang tuman ka dasig. Ganit chill ka lang, Birdman. Oh! Hindi mo na kinahanglan nga pahugon ako. Kay nahadlok na ko nga daan. Pero gusto lang namon nga makighambal sa imo. Nahangpan mo bala kami? Ah, manananggal ka bala? O kung lain ka nga klase sang aswang? Naglumbayan naman siya. Apang hindi niya mahulag sang maayong iya pakpak. Kay naigo sa net. Kag ang piyak niya nga dughan. Nasunog. Kadako na. Kag nagadugo ini. Sigurado nga masakit ina sa iya. Awa! Kung nahangpan mo ako, maghambal ka. Masugilanon kita. Naguntat siya sa paglumbayag. Kag ginatulok niya ako. Sa nasiling ko na, gusto ka namon nga mahambal. Ginkipot niyang iya nga pakpak. Kag daw mga dagom nga nagapasulod sa iya panit. Ang iya mga balahibo. Uy, nadula ng itom niya nga kolor. Kag nangin brown na ang kolor sang iya nga panit. Ara. Amat-amat na nga nagpailong dagway niya. Uy, hindi. Kalbo ang iya ulo. Kagustuhan lang ang iya kataas ang iya ilong. Kag amo man ang iya bibig. Kaghublas siya. Apang natabunan sang net ang idalong nga bahin sang iya lawas. Uy, hindi. Tawagid matuod siya. Matuod gid gali ang mga aswang. Normal sa panulok ko. Anong pagdumdum sa akon? Werdo nga kasubong ninyo? Yeah! Ay, magpalayo ka sa akon. Kabaho sa inyo. Anong natabo sa inyo, people? Anong gitira ninyo? Kabaho? Agi nga aswang? Oy! Ano? Kami pa ang weirdo? Samtang ikaw ang ginatubuan sang pakpak kag tuktok? Ay, matahom ako, no? Kagbisan ano pang ihambal nila. Kag nataw ako nga mo sine. Nga ginaistorya mo siya. Kinahanglan, patyo na nato ng aswang ay na. Hindi ba himo? Hindi ka maghimo sang bola nga kalayo, ha? Ado, magpakatawhay ka. Hindi mo kinahanglan nga magbayolente. Ah, excuse me. Ako aswang? Nga natunga ba ng lawas ko? Di ka, makanto na kami dira. Hindi. Hindi, tita. Ako ang dapat nga magtrabaho sini, hindi bala? May kahambal ka? Back up!
Kag hindi ka namon gusto nga halitan. Ay, amo gali? Amo gali nga sunog ang dughan ko? Sorry sa natabo. Pero ginhando mo abi nga gubon ng net eh. Ay, siyempre, gubon ko, no? Ginpreso ninyo ako, no? Gusto ka? Pero ginkaon mo naman ang mga bibi. Ano ba lang plano mo nga buhaton, tigadluman? Ado? Nagausik ka lang sa tion. Nga nagapagighambal ka pa sa tinuga ngay na. Tungod para sa akon, amo ining husto nga paagi. Amigo! Ah, amiga! Amiga! Kinahanglan namon makita ang aswang nga utod ang lawas. Hindi ka bala mo sina? Nga, Kinahanglan namon ang iya dugo para sa isa ka potion. Para bilanggoon ang 3 ka mga malain nga espiritu. Nga. Ano? Ado? May gusto lang ako nga pamangkot. ano, ina? Nagakaon ka man balas ang tao. Ayak! Hoy, vegetarian ko yan, no? Kag out of fashion ang pagkaon sa tawo. Kuna mo, nagakaon gid man kamo sang tawo sang una? Ano ka ba lang nga klase sang tinuga? Ay, my God, manang. Ay, wala ka ba sa mata? Wala mo ba makita ang wings ko? Ang tuktok ko? Pwede ba lang nga sabton mo na lang ako? Ako si Tik-Tik Age. Tik-tik? Oo, Tik-Tik nga Age. Do pis-pis nga tinuga nga nagalupad sa kagabihon. Kag, wala mo pala mabatian yung huni ko kaina nga. Tik-tik-tik-tik-tik-tik-tik. Nabatian ko Pwes, ako ato. Ikaw ba lang nagkaon sa mga bibi? Kag mga baboy sa doog nga ini? Kag pati ang mga kakahuyan? Kag talamnan sini? Ay, ay yes! O ti ano? So, wala ka gid gali nagakaon sang tawo? Kakulit, gid ba sa imo, girl mo? Wala na kami nagkakaon tawo, day. Kay Lucrecia Kasilag, ang guwa namon kung magkaon kami sa tawo, no? Gani ginuntat na namon, ina. Dogay na. Lucrecia Kasilag? Oo. Krong-krong bala. Lokaret, buangit. Pwede bala ninyo ako nga paulamon sang bayo? Kaya mas okay pagid kung paimnon niya ako sang kape. Tigadluman. Hoy, Ado, pwede bala? Magpakatawhay ka. Wala kami sang dala nga ekstra nga bayo. Gusto mo bala ining kapote? Ay, never mind. Okay. Ubahon ko na lang ining kapote nga ginasuksok ko. Kag amo man ang buta. Kay kabaho sang itis ang bibi. Ihaboy ko ini sa unhan. Ay, salamat. Makaginhawagin man ako sang halog. Ako gali si Anika. Kag siya naman si Ado. Ikaw? Sino ngalan mo? Nga nga ihatag kumanabi sa imon, no? Siyempre. Kay ginhatag man gani namon ang amon ngalan. Si Ramon ako. Pwede ba lang hukso na lang ninyo iningnet? Sige. Madali lang. Ano ba lang ginabuhat mo? Ado? Ginuyatan mo ako sa kamot? Buyan ko siya. Ano? Anika, naabuyan mo siya. Si Tita Estrella. Anika, hatagi ako sang rason.
tungod gusto ko nga magsalig sa iya. Kag gusto ko nga ipahibalo sa inyo nga wala siya nagakaon sang tawo. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatarumang sumapong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mag-misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon Nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Mas Paradio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Mas Paradio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit,
kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love, kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once there was a love, sa kasaysayan. Halok. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Ang dumdum ko, anay, kung ato ka sa probinsya. Gusto ka? Apang masobra isa kasimana na ako nga nakabalik diri sa syudad. Dito na ako nag-a-star sa balay sa amiga ko. Good. Maayo kay ginpahibalo ko bisan ulihin. Better late than never, right? Very well. O ano? Ginswerte ka man ba na sa pagpangita mo sa trabaho? Nabaton ako bilang isa ka guidance counselor sa isa ka university. Guidance counselor? Yes pa. Kagpila man ang kitaon mo sa trabaho ngayon. Okay man. Fair enough. Mabuhi ka pala sa ginasiling mo nga fair enough? Yes pa. Tungod simple man na ang gusto ko sa kabuhi Hindi ka magasinso sa trabaho ngayon. May edad ka na. Nagputi na ang buhok mo. Wala ka gihapon sang sinuptan? Wala sang maayo nga matabo sa imo. Mapatay ka gihapon nga pigado. Gali. Sigurado ako nga wala na kamo sang imo sa Merfling. Kay kung okay pa kamo, wala ka pa kuntanit diri sa syudad. Amela, hindi pa ulihi ang tanan. Mag-eskwela ka sang law. Total, nakatapos kagidman sang 4 ka tuig nga kurso. Nga hindi ka na magpadayon sang abogasiya. Kung buhaton mo ina, pila ka tuig na lang, mahimo ko na ikaw nga mapasulod sa kompanya. Kag pagkatapos? Magpahamtang ka na sa Malinong kung gusto mo. Ara si Mr. Solis. Hindi siya malain niya choice para nga manginbana mo. Ay, pa, nalipat ka na bahin sa ginpamangkot mo nga opinion ko? Oh, hindi ka gid makahibalo mag-compromise. Ginapangibabaw mo man ang imo emosyon mo. Oh no. Dira ka nagsala pa? Kung manatun-an man ako sa imo, inaamo ang pagbaliwala sang anuman nga balatyagon ko. Nakaibalo ka bala kung ano ang ara sa pensar ko, subong? Ano? Para sa isa ka lagting nga abogado, hindi ka amo sina ka-eksperto.
Kung negosasyon ang hambalan. Kag sinasiling ko na. Hindi ka makahibalo mamati sang ginahambal sang iban. Sa mga ginapanghambal ko sa imo. Bisan hindi ako, ginapilit mo ako nga magkuha sa abogasya. Ang magpakasal sa lalaki nga wala ko ginahigugma. Nga masami ko ginapaminsan ang tinaga nga ina pa. Nga pareho kita nga nakahibalo nga wala ka sang pagpalangga sa akon. Nga naging kuha mo pa ako sadto sa probinsya. Pero napaminsar ko, ginakonsensya ka. Tungod ginbayaan mo kami ni Mama sadto. Dason, napatay siya. Nga wala kang manang nagpangayos ang patawad sa ginhimo mo nga pagpatol sa manggaranon nga babaye. Ginkuha mo lang ako. Tungod ginasukmatan ka sa imo konsensya. Kagsubong, natukiban mo nga failure ako para sa imo. Tungod sina, ginatulod mo ako sa lalaki nga wala ko ginahigugma. Bisan nga manggaranon siya. Sa paagi nga ina, madula na ako nga isa mo kakargo di konsensya. Labaw sa tanan, hindi mo na ako pagkabalakaan. Wala ka makahibalo sang ginapanghambal mo, Camila. Nakahibalo ako pa! Nakahibalo gid ako. Well, magapabilin ako nga failure sa panulok mo. Hindi ako magpasugot sa gusto mo pa. Malipayon ako subong sa akon katungdana sa eskwelahan. Ginabuligan, kag ginagabayan ko ang mga estudyante nga nagakinahanglan sini. You see? Nahangpan kong kaimtangan nila. Tungod magluwas kay Lola, Krista, kag Mat, wala na sang nagahimo sina para sa akon. Ano gid ba lang punto mo? Wala pa. Ang matuod, nakikita na ako sa imo agud isiling nga hilway ka na sa anuman obligasyon mo sa akon. Hindi mo na ako kinahanglan nga intsindihon. Pagkatapos ang ginpanghambal ko, nakahibalo ako nga hindi na ako welcome sa panimalay mo. Maayaw kay nahibalaan mo. Hindi ko kinahanglan ang ingrata nga anak nga kasubong mo. Kag hindi ka maglaom, nga papanublian ko pa ikaw pagkatapos ng tanan. Gina-expectar ko na ina pa. Kagang masakit. Nakahibalo ako nga isiling mo na sa akon nga goodbye. Kag gusto ko nga ipahibalo sa imo nga si Matt. Hindi ko siya summer fling. Kung may tao man diri sa kalibutan nga nagapakamahal sa akon sang lubos, siya ina pa. Natabuan lang nga hindi kami para sa isa kag isa. Nakahibalo ako. Natubtubsan o. Hindi na maghumok pang balatyagon niya sa akon. Masakit ini para sa akon. Apang sa piyak nga bahin, nalipay ako. Tungod hilway na ako sa pagdikta niya sa akon. Nagadidikar ako sa akong obra sa eskwelahan.
Hindi na ako gusto nga mamensar pa kay Papa. Labi na kay Matt. Gusto ko na lang nga magtrabaho nga magtrabaho. Tubtub ka po yan ako. Kapag abot ko sa balay, matulog na ako dayon. Apang, may mga best nga bisan ano ko kakapoy. May isa ka tinuga nga masami nga nagasulod sa kaisipan ko. Antes ako magtulog. Amo man sa aga kung magbugtaw ako. Siya gihapon ang nagagamo sa pensar ko. Ay, kunsado. Nakalambot pa sang pila ka tuig antes ako nakabangon. Paano nagidayan subong na may nagpatunga na sa amo ni Matt? Ang paghigugma ko sa iya, among amat-amat nga nagapatay sa akon. Kung mahimo ko lang kung tani nga ibaliwala ang akon prinsipyo, siguro subong, nagaupod ba kami gihapon nga duha? Siguro, nagaplano na kami subong sang para sa amon palaaboton. Apang kung madumduman ko ang bata nga ginadala ni Nika, kinakonsensya ako. Hindi ko mapatas. Ay, kag-amuin ang problema. Hindi ko inamahimo nga ibaliwala. Bisan pa nga nagakahulugan ini, sang pagbulagay namon sang lalaki nga ginapakamahal ko. Nakasugilanon ayhan sila nga duha. Mahimo nga sa mga tinion niya ini. Nagaplano na sila sang ila kasala. Ay, kundiin pa nga nangin okay na kami ni Matt. Amo man ang pag-eksena ni Nika. Pero basi, ako man ang naggamo sa nagatubo nila nga relasyon. Hindi ko man mabasol si Matt. Tungod madugay man nga wala kami nakita ay. Tawag gihapon ako. Kag masakit gihapon sa akon. Tungod dapat. Kami kuntani ni Matt ang nagaupod subong. Ay, maayo man kani. Nga wala ko nasugid sa iyang address ni Krista. Kaysa tion nga kadtuan ni ako, kag pangabayon. Basi kung hindi na ako makapugong. Kagkalimtan ko ng akong prinsipyo sa kabuhi. Camila, may bisita ka. Sino? Si Matt. Ano? Sorry Nakahibalo ako. Nga hindi ka gusto nga ipanugid ang nahamtangan mo subong. Kag hindi ka mapangakig kay Matt. Tungod sa pamangkot niya ako kay Ina, wala na ako nagduwa-duwa sa pagsabat. Sige, mabilan ko na kamo
Maghambalanay ka mo sang maayo. Kagkabay, nga masanaga na ang mga problema ninyo. Paano mo ako natultulan? Ginkaton kong amay mo kaina. Ginbuhat mo, ina? Kag nga ay hindi. Kaginhatag niyang address? Obviously. Congrats. Para sa ano? Kay napuga mo si Papa, nga sugiran ka sang address ko dire. Tungod hindi maayong resulta sang amon katapusan nga pagsugilanon eh. Stop it, Camila. Anong siling mo? I said stop it. Tub-tub sa ano ka ba naman pakuno-kuno? Nga daw wala sa minatabo sa tunga naton. Nga naglakat ka nga wala ka magpaalam. Kaga wala mo ginasabat ang mga tawag ko. Nga Camila. Kinahanglan pa bala nga isa-isahon ko, Mat? Ara ka naman? Wala pa ka mo nakahambalanay ni Nika? Kag ano naman ang labot ni Nika? Wala ka bala makahibalo? Nga amo ining dako nga rason. Kung nga naglakat ako nga wala nagpaalam sa imo. Kinapabudlay mo lang ang sitwasyon, Mat. Wala ako sa minahangpan sa ginapanghambal mo, Camila. Ang maayo pa, sinikang istorya ha, hindi kay ako. Kag nga ang hindi nilang ikaw maghambal. Anong kinalain dira? Fine. Ginsugilanon ako ni Nika. Duha ka adlaw makaligad nga naglakat ka. Nagabusong siya kuno. So? Nagabusong siya. Kag ikaw ang amay. Do wala ka gid nakibot ah. Kuna mo. Nakahibalo ka na? Nakahibalo ka ba lang nga nagwa na ako nga tanga? Wala ka gisang delikadesa, Mat. Kag anong ginpanghambal niya? Wala mo pala makita? Nga nagkadto ka pa dire? Para ano? Para pabudlayan pagid ako? Mat, tama na. Kinpabayaan ko naghana ikaw eh. Nga ginagkamo mo pa ako. Wala ko makahibalo nga panggamo gali ang panulok mo sa akon. Bahala ka kung anong gusto mo nga paminsaron. Sure. I will. Apag antes na, gusto ko anay mahibalaan kung ano git ang eksakto nga tinaga nga ginbuy-an ni Nika. Suno sa iya. Kamo na siguro subong kung waay ako nag-abot. Nga nalimtan mo na kuno ako. Bisan pa nga nabuhi lang ang amo nga paghigugma sa liwat nato nga pagkitaay. Ginhambalan niya ako nga bayaan ko na ikaw, Mat. Kag amoy na ginbuhat mo? Di wala ka man lang gani nagapaminsan o kung nagapangduha-duha? Wala ko sang pilian, Mat. Karon, nakahibalo na ako kung nga ang naglakat ka nga wala ka nagpaalam sa akon. Ginsuli mo lang ang nabuhat naton nga sala sadto. Hindi ko mabatas nga ipalayo sa bata ang iya amay. How considerate. I only wish nga amo man sila nga pabor ang buhaton mo sa akon. Pero kung sa bagay, sang saan mo lang malagin hatagan sang konsiderasyon ang baratyagon ko? Anong buot mo silingon? Ang matuod, mahimo ko man nga ipatubang sa imo si Nika para mahibalaan ang tanan. Pero nga apa, daw desidido ka na gani nga patihan siya? Ni wala mo magkilala sang lubos si Nika? Apang ginapatihan mo siya? Samtang ako nga kaupod mo, ginaduha-duhaan mo? Nagapati ka ba na? Nga isa-isa ka relasyon, kinahanglan na pagsalig? Ano? Ako nagapati. Apang tungod wala ka sang salig sa akon, ano pang punos ngay pagkigbato kay ikaw? Gin-give up mo ako
sang tion nga pati ka sa iya. Madali lang. Nga, Ano ba lang buot mo silingon, Mat? nakahibalo ko nga nakahibalo ka. Mahuyugon ka lang kung ganing magpabulag-bulag, Camila. Mat? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati, ang katapusan nga bahin sa kasaysay ni Camila, gaging pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Halok. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba, sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
talaba. Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga Limang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Aring gusto ko nga kaunon nga sandwich. Ay! Nagapangibot ka, ha? Ginako po sang hinali nga akong duwa ka pa. Animal, wala ka naglisang panapton nga iban? Nakibalo mo na ako nga maabot ka, no? Kuna mo, dali na. Hoy! Ginakot mo ako. Sa din mo ako dalon. Sa kwarto, diin pa abi? Aray ng kama. Kinhaboy mo ako sa kama, Jonar. Makatilingala ang isa ka butilya nga whiskey. Makahibalo magpatahom sa isa ka babae sa akon panulok. Ay, abong animal. Ininsultuhan pa ako. Pero sige lang. Kanugon man nga mawasi ang ibayad sini. Oh, come on, lover boy. Make my day. Gingoto man ako ba? Mantiniran ko lang alay ng sandwich sa ginhimo mo, ha? Madabatian ako ang ginahambal sa mga tao sa palibot. Anong ila ginambal? May tao ko nung nagapamahog sa kung sino man nga maluyag ang magbakal sang inyo uma. Ano pa ginang imo na batian? Wala na. Hindi ka mag-intra sa mga kutso-kutsong na, ha?
Kung hindi ka maluyag, may malayan nga matabo sa imo. Ha? Hindi ko pagbuhaton, ina. Apang hindi malikawan nga, mabatian ko, ina eh. Inang mga bata mo nga, ina. Hindi bala ina pagkuhaon sang ilamay? May mo nga kuhaon niya. Ina kung tugtan ko nga buhaton niya, ina. Kaganga hindi ka magpasugot. Siya ang amay. Mas makapaayo nga sa ako ng mga bata sang sa iya. Oo. Proste ka imo iya nga nagahulat sang bisan sino nga lalaki. Ano nga klase sang kaayuhan na mahatag mo sa ila? Maayo ako nga iloy, okay? Nagkatrabaho ako. Agod makakwarta. Sa bisan ano lang ang masarangan ko. Kag nasaguran ko sila sa akong trabaho nga ina. Maatipan ko sila sang gusto. Ginpalangga ko sila. Pareho sa pagpalangga sang iban nga iloy sa ila mga anak. Hindi pareho sa mga buisit ka. Nagapungko ka lang sang maayo sa sofa. Samtang nagauyat ang kamot mo sang botelya sang whiskey. Kagang nawong, nagapalamula sa kahubog kag sa droga. Oh, ano palang natabo sa akon? Nga nagpasugot ako nga mag-upod sa iya. Husto siya. Madamo sang lalaki nga naluyag sa akon. Apang hindi sila pareho sa gago ngayon ni. Kapintas. Kanagainto sa akon permi. Oh, anong ginatulok mo sa akon? Dosende ako maguntat sa pagtulok sang imo kagwapo, Jonar eh. Oh. Don't mention it. Batuod kid man nga tama sa imo ka mapalaron. Nga nag-upod ka sa akon. Kag nakaangkon sang isa ka lalaki nga pareho sa akon. Dari ka bala matulog sa gabi nga ini? Mahimo nga oo. Mahimo man nga hindi. Makaibalo ka lang kung ano nga akong desisyon. Okay. Kung anong gusto mo, sugot ako. Aba? Ano kung gusto ko nga kuhaon mo diri ang mga bata? Nga ba lang ang gusto mo gid nga madula ang mga bata? Wala man sila nagapasaway kung ari ka diri ah. Mapaulia sila sa ila amay. Siya ang dapat ka maggasto sa ila. Nakasiling na ako. Nga hindi ko pagbuhaton, ina. Kinahanglan nga buhaton mo, ina. Hindi ako gusto nga dito sila sa amay nila. Hindi siya bagay nga mangin amay nila. Amo gali? Mapinta siya nga sa isang tao eh. Daw pareho man sa akon? Hindi amoy nang buot ko silingon. Kalain sa iya kun maakig do sa tigri. Kung kisa, nabdan ko si Hana. Ang akon bala anak. Nagasinggit siya. Kaya ginabakol niya ini. Kado sa mapatay na lang ini kung wala ko siya naabtan. Kuna mo, hindi man siya sa mga bata. Hindi mo man siya mabasol kung mapatay niya ang iyang mga anak. Hindi ako magpasugot ng buhaton niya sa akon mga anak. Kagamoy ng rason. Kung nga naghalin ako sa among lugar, kaginda lang akon mga anak. Halin dito, diri kami nagpuyo. Kung ako man ang bana mo, pangitaon ko man ikaw kag bakulon. Nadila mo lang ang wala sang lagob. Salamat, kaya hindi mo ako asawa. Anong siling mo? Ay, nalipay na kung tani ako nga may mahakos sa akon karon sa gabi. Gwanta ka eh. Wala na ako sang kinanglan sa imo karon sa gabi. Mahigda ko sa akon kagalingon nga kama. Oh, aring kwarta. Ara sa lamisa. Kuha na. Bye. Bye. Pujuton kong kwarta. Kagkabay pang ini ka na magbalik.
Salamat. Kimahamuok ang tulog sang akon mga anak. Ay, mga anak, palangga ko gid kamo. Halokan ko sila sa agtang. Si Jonar na ini. Abe, tukisun ko ang kortina. Ara na siya. Siya gid. Si Jonar gid. Sorry ha. Amo pala ako makaabot. Hinaya lang ang tingog mo. Basi kung makabugtaw si nanay. Okay. Ara na. Bukas na. Magsulod ka na. Dali. Ho. Ang dumdum ko. Hindi ka na makaabot. Natulugan na lang ko. Di ka pala magkalinman? Nagsugilanon pa ako kay Martin. Oksyon sang amon uman ni Tatay Buwas eh. Butigon. Nakapanimaho ako sang alak. Kung ano-ano pa ang mapanimahuan ko. Dito ko naman balahalin sa iban mga babae, no? Hindi ako pag-intua, Jonar, ha? Kita lang nga duha ang pwede nga mag-upod. O kung wala na kita sang relasyon nga duha. Gali sugiri ako sang matuod, ha? Nag-inom matuod ako. Apang wala ko sang kaupod nga babae. Bisan pamangkuton mo pang tag-iya sang limnan? Makasugid siya nga mo inang matuod. Gaga mapatol pa ko sang iban? Samtang ara ka na? Nagpate man siya. Nakaibalo ako. Nga patay luyag sa ako ng babae ngayon eh. Wala siya makaibalo. Nga ginapasaot ko lang siya sa akong palad. Nagpalapit la ako sa iya. Kay gusto ko na makapalapit kay Maria Luisa. Kag makuha ko siya kay Ben. Anay ka pala, ha? Kay hukson ko ang mga batunes ang imong blouse. Ha? I love you, Susan. Nakipalugid sina, ha? Uy, ba? Nagpiyong ang gagaw. Ginpabayan lang niya ako nga ubahan siya sang bayo. Nagapati siya sang tanan ko nga ginahampal sa iya. Susan! Sinong kaupod mo dira sa idalom? Si nanay. Nay! Ay, wala Nagapamati lang ko diri sang sunata, nay. Good night! Uy. Ato na si nanay. Nagbalik na siya sa iya pagtulog. Puisit. Hindi na lang. Kibasi kung magbalik sa liwat. Nagamit ang nga daan ni Maggie. Ay, kalaway pala si mo tulukon. Nagbalik si nanay. Ang bayo ko. Idulsa ko ng misti ko. Din ako Maggie. Tira sa likod. Oo. Talaga na. Nagaano ka diri, Susan? Nay? Ay, wala, nay, Nagapungko lang ko diri sa pulungkuan niya, nay.
Ang maayo pa, Nay. Mahalin na lang ko kay matulog na ko, Nay. Ay, hindi ka anay maghalin. Oho, nagabukas ang butones ang blouse mo. Kagang imo palda. Wala pa mabatak sang maayo. Kagang imo sapatos. Wala pa matakod ang pihak. Eh, ano ato? Ang ano, Nay? Wala ko isang nabatian, Nay, ha? Ay, makadto ako sa bintana. Si Junar ato Nagadalagan siya. Samtang nga ginabatak niya ang iya di largo. Wala ka gitsang huya nga babae ka. Ari mo ay, kay balikan ko ikaw. Maldita ka! Aragay! Kintampa mo ako, Nay? Butigon! Nakahibalo ako nga may kaupod ka dire. Apang nagbutig ka sa akon? Hindi na ako bata, Nay. Kag may husto na ako nga pinsar. Kag mahimo ko kung anong gusto ko nga buhaton, bisan anong oras. Kag hindi mo ako mapunggan. Hindi dire sa akon balay. Tanawang kaugalingon mo? Nagabaliskad ang bayo mo? Ang buhok mo daw sa inukay sang amo. Nga nakabatas ka magbuhat si ni Susan? Kag si Junar pa? Wala agad ako maghuna-huna nga makabuhat kasi ni Susan. Wala agad sang huyang lalaki nga ato. Wala siya sang pulos. Bangod bala sa magulang mo? Bangod bala kay Luisa? Nahuman na bala ina sa utok mo? Nga makigrelasyon ka kay Junar? Agod ba kuha ba sabin? Kag makabalos ka kay Luisa? Hindi, Nay. Nagsala ka, Nay. Oo, akuon ko ang matuod. Amo sina ang gusto ko nga buhaton sa nguna, Nay. Apang subong, Nay. Ginahigugma ko na si Jonar. Ginahigugma ko siya, Nay. Ano? Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!
nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradio Bombo! Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa tagnang alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbuhanay sa Untopit sa 25 sa bulan sang Marso tuig 2022. Biyernes karon nga adlaw, Biyernes edisyon sa ato na pagpalagad, magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updang kita sang aton nga mga Bombo reporters. Sumuman sang aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Gina-welcome na nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Sumuman sa aton matag palamati sa bilog nga kalibutan pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon nagapanguna nga mga balita, una kita sa mga balita lokal. Sa aton nga mga top stories of the day, subong ako nang PNP Provincial Office may panumdum sa mga kapulisan angot sa anibersaryo sang NPA. Probinsya nagaulat sang exemption gikan sa COMELEC para mapanagtag ang 5,000 pesos nga ayuda gikan sa National Housing Authority. PNP Moises Padilla hugot man ang pagbantay sa palibot matapos nga kabahin man ang ini nga banwa sa mga watchlist area sa tion sang eleksyon. Kag subong adlaw nagsugod na ang campaign period para sa mga local candidates. Kag mayara karon sang panumdum ang aton election Bacolod election officer aton ni Rivo Sorbito. Kag sa aton balita national, mga naimprinta nga mga baluta yara na sa 90%. Kag sa balita international, G7 nagpaandam sa Russia batok sa paggamit sang chemical weapons sa pag-atake sa Ukraine. Ang mga kabiyanan nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni kapangalagad karon sa pang-Biyernes ng edisyon sa palatuntunan na Bumbuhanay sa Udto. Sa antes ita magkuha sa nga pila ka mga reports gikan sa aton nga mga field reporters. Banwa, gusto ko lang klaruhon sa aton nga mga tagpalamati labi na gid sa mga Facebook users, no? Kag sa mga kauturan naton nga mga natungdan nga gusto lang naton ipaintindi sa inyo nga ang mga balita running story, no? Kung ano ang balita subong, may mga development na siya pagkasunod nga mga inuras, pagkasunod nga adlaw. So hindi ka mo magtutok sa kung ano lang ang gin-post sa subong nga oras nga amo lang na yang tutukan nyo nga pagkasiling nga may gin-post bala nga balita sa subong nga oras pamatyagan nyo do amo na ginaas ta mintras. No, ang mga balita, mga insidente nga nagkatabo running na siya. That's why may ara na siya ginatawag nga running story. No, may ara ginatawag nga follow-up report. That's why kung ano ang gin-report subong sang reporter sa subong nga oras, pagkanason nga public affairs program, may ara na siya sang follow-up report, no? Kay may mga interviews na may mga development na may ang mga ngalan nga wala makuha sa subong, pagkanason nga mga inuras makuha niya na ti may ara sang development, no? Ginambal naton ini kay kung kay isa ang pila naton ka mga kulturan nga nagatutok ya sa social media, ilabi na gid sa Facebook, kinablang nagamurarat lang pirmi sa Facebook.
Ining daw kadali subong daw ang pasensya bla daw ka lipot tigil lang sa mga pasensya. Daw na nadulaan pasensya ambot kun ano ini sa aton nga panahon basi sa bakuna, basi sa COVID, basi sa nag-influensya sa aton. Ngayon na blang gamay lang nga singki, gamay lang nga mga mabasahan naton sa Facebook. Grabe na dayon ang pag-react. Hindi gani ko gisama intindihan ang kung ano to ang gin-caption. Grabe na nga putak. Imagine nyo na banwa nga sa to lang nga gin-post bala naton diri nga parte to sa ano ganito gin-post sang nagligad nga grabe man ang reaction parte sa kay Bongbong Marcos atong parte bala to sa litrato nga ang caption naton matudayhan nga ginkawat ang litrato nga ini ato lang nga gin-post sa Facebook. Imagine nyo na nga may nag-istorya sa aton nga nagalinalisay ito ang pila ka mga hubinis pa mga estudyante nga kay kuno ginpatutuan na sang Bumbo Radio ang kampo ni Bongbong Marcos nga nagpangawat sang litrato nga kung sa bagay ang ginpost naton dito is kung matudayhan matudayhan. So wala bala ginabasa sang insakto dayon nga kariya kay kumo nga supporter sang BBM. So hindi ka mo mag-amo sina to the point nga hala grabe na ang pinangakig may masiling na yang may pa siguro ang Bumbo Radio bumbahan ina siya para magkalamatay ang mga tanan nga tawo nga sa Bumbo Radio timayo bla nga statement. Siya do ka hindi makatarungan nga mga statement no. Siya do ka irresponsible nga mga statement nga masiling kaya nga bumbahan kay tungod sa tunga post nga way mangani gin-intindi kung ano gin ang kabugusan sang caption. No, masiling na daw nga may pa bumbahan na ang Bumbo Radio kay para magkalamatay tanan nga tawo da. Tungod lang sa sila nga caption malabot siya sa punto nga nag-amo na ng utok naton. Nag-amo na ng utok ninyo to the point nga nangin utok kriminal na kamo tungod lang sa eleksyon, tungod lang sa ginadampingan naton nga politiko, tungod lang nga sa pagpamatyag naton sa inyong pagpamatyag nga nangindihado ang inyong kandidato kag nangin favorable sa pihak ang inyo nga instinct nangin criminal na may mga criminal tendencies na dayon kamo nga to the point nga pangbumbahan nyo na ang tanan nga tao nga nagakontra sa hindi nagapabor sa inyo kag pamatyon insakto bla na nga utok abi paminsaran nyo abi kay naga-eskwela man kamo kag ara man kamo sa insakto nga paminsaron no may iniya tutuod ni kay ang nagtimbre sa akon kuan gid mismo amo tong bata niya nga daw nakalalis gid sa isa man didto nga daw manog sila ya kaputak kay sa caption nga matudayhan ginapamangkot gani ginagatag kita sang benepisyo sa pagpangduwa-duwa benefits of the doubt no naghatag kita sang benefits of the doubt nga whether we like it or not, ato nga mga litrato naguluan nato sa social media. Tani kabigo ninyo nga ang pagplastar nato sang Bumbo Radio, hindi ato ya siling nga dugangan pa naton ang nagabagay nga balatyagon nga ginapakalayo naton ay ginpost nato para nga makaangkon bala sang kathagan kaga ang kada isa maka-express man makasiling nga huo kun hindi. Hindi yan naton to ginpost nga agud nga pakamalauton na kung sino ang pakamalauton da. Kay kung basahon yung caption siya, doon kaya ganito ka neutral. Nga nagsiling kita nga kung matudayhan, nga gini nga litrato ang ginkawat sa original owner nga mutong Indonesia kagin post. Kay may matud gin man may nagpost sa to. Ang kalain lang wa isang may nagpost sa to nga out from nowhere, no? Out from nowhere. Wa isa may ginhalinan gulpiada lang kita nagpost sa kamo sa to nga masyado ka malisyoso kay na siguro daw may reason kamo ya mag-react pero wala man sang reason nga mag-react kamo sang kaangay sina nga magsiling kamo nga ano kamo si Putin kamo ya nga mamumbag iya kamo ya dayon how no do kalain nga mga statement that is very highly irresponsible statement sa isa ka person to an educated person kag inang persona yang sa isa ka tawo no nga sibilisado isa ina ka highly irresponsible statement for a civilized person nga maghambal sina no so
Tapos may harap pa may siling niya, hindi na kami magpamati sa bumbo. Bangod lang sila ng mga statement sa Facebook. Bangod lang sila yung ginapost naton ang kamaturan kaya nagabuli kita sa patag sa katawhan. Why kaso na no problem, no? Ang importante ya padayon kita diri. May eleksyon man kuha eleksyon, nagtuhaw man ang ngalan ni BBM, nagtuhaw man ang ngalan ni Lini, or why man magtuhaw na, at least pa man nila nagtuluhaw ina ka mga ngalan mga Lini kag BBM. Ang Bumbo Radio dugay-dugay na yan nagserbisyo sa katawhan para nyo may balaan, no? Ang hindi ko lang yan mabaton nga ang mga utok sa katawan subong na kuana na ginkuha na siya daw ginulipon na kita, no? Ang mga utok sa mga katawan ginulipon na sa mga misinformation nga mabasa sa social media, ilabi na gid sa Facebook nga ang mga Filipino, no? Ang mga Filipino banwa mas more kita ya sa pamati kag pagtanaw sa mga kutso-kutso, rather sa pamati mga kabyanan sa matutuod nga balita na ang tendency naton ya nga daw na kuan kita blood na overwhelm kita sa mga makita naton sa Facebook nga with matching video, with matching pictures, may mga tingog ka nga mabatian dira nga kibalo ka mo banwa nga ginapang splice ina sa pila ka mga trolls, no? Nakuan kita na biktima kita sa mga trolls. Nga ano mga trolls sa gimbayaran man sa pila ka mga tao dira nga way hindi naton pag-isinghul out kung sino na sila. Na kuan na nabanga kita ya sang sige ka pamati kag lantaw sa gina-post sa mga trolls. Nga ina mga statement na ginpang utod-utod na ginpang splice. Ginpang splice agud nga gub-on ang isa ka tawo. Kag ang mga video kag ang mga litrato ginpang taod-taod ang ina siya banwa. Kada mo na nagakatabo. So pagkatapos nga i-post yan asang troll, tapos may isa man to nga nagpati, dayon niya man dayon ka-share, pero hindi siya troll. Nagpati siya sa troll. Gin-share niya man to, may abyansa nga nakakita, kag pareho man ang dalagan sila nga utok, nga nakakita nga gin-share na siya sang isa katawo nga kilala niya, gin-share niya man, hasta nga nagdamo na ang sharing. Pero kung aton nga trisapon, ang nagpadala sina iya, ang original nagpadala sina, troll. Inang binayaran bala nga maghimo sa mga black propaganda sa paagi sa social media. So amo na siya nagakatabo. Hindi ka mo hindi ta maglabot sa punto ya nga imbis yang aton ngin saktong utok do aton pa daw ginkuan subong ginhubog subong kag gin-hypnotize kita sa mga black propaganda nga makita naton sa Facebook to the point nga bumbahan nyo na lang yung Bumbo Radio niya, bumbahan ta ng Bumbo Radio siguro ay para nga kwan, para magkalamatay na sila tanan. Ano ang ginhimo nga mga kalautan sa mga tao di sa Bumbo Radio sa sosyedad? Ha? May ginhimo kami nga kalautan diri nga kalainan. Ano ang nakapanakit kabida sa inyong physically or ano man? May ginhimo kami nga krimen. Way mas may ginhimo nga krimen nga maglabot niya sa punto nga masiling ka mo daya nga bombahan tayong Bumbo Radio kay tungod ya nga nag-post lang ya sang pila ka mga balita nga daw hindi ka muna namian maglantaw amo na. Kaya ano galimbot sing ganun nga ang tanan na lang yang i-post na naton diya bisan hindi pa insakto basta lang yang makapayuhom sa inyo amo na lang ibalita tadi. Hindi ginasulit-sulit ko ni. Kaya kung hindi gani sa nagapamati isubong, kung padayon ka mo nga ma-addict sa Facebook, kag ang sa bilog nga oras, bilog nga adlaw, ang halos madamo nga oras ninyo, ginaspend ninyo sa Facebook, nga gamuludlo inyo nga mga mata dira, nga tanan na lang ginagihuda, ginabantayan nyo da. Makakuha ni aton nga pungsod, mabutang niya sa tabtaban. No kay why na hindi na kita magapangabuhi kita nga hindi na santo sa anong matuntuod ya nga ara sa utok naton kay sa balatyagon. Kaya ang tanan-tanan ginihimo naton under the influence na sa kung ano dang makita naton sa Facebook. Masyado ka delikado, dangerous ini. Dangerous ini, no? Gani sa aton nga gobyerno sa DSWD o kung sa diin man drang ahinsya sa gobyerno, dapat siguro tutukan kag tun-an ini. Ang nangin kultura na karon sa mga Pinoy
nga ginkuan na kita, invade na ang aton yang utok sa sini mga misinformation kag ini mga maalam sa social media nga daw halos sana nag-alam na subong. Pwede na mangin engineer, pwede na mangin lawyer, pwede na mangin doktor, tanan na. Pwede na din magka-komentaryo sa kung anong i-komentaryo da nga kung kaysa hindi maging inibaluan, way man makibalo kung ano yung ginakomentaryuhan niya, basta na makasaligbat lang. 35 minutos banwa nakaligad sa tag ng alas 11. O ari pagido, sa nasiling ko na blang ang mga balita running ini siya. Parte ni sa aksidente, atong nagligad blang aksidente nga napatay itong isa ka 29 years old, no, kag may ang pamilya sa nakabunggo nagaayo sa Bumbo Radio nga kung pwede hindi pa ipagwa ang ngalan sa ilang nakabunggo kag kung pwede liwaton to ang balita kay hindi man kuno ni hit and run. Gusto ko lang ipaintindi sa pamilya mo ni. No, ang balita nga natabo subong oras sabi kung may nakabunggo kag nagpalagyo nga wala siya makasurinder dayon. Kaya lang man nakaroon nga ang reporter laton paanay nga mag-surrender siya kag dismiss sa mag-report. Ti panuos na nakaroon ang report niya, ang balita niya. No, kung ara sa area, masisya nga already may nabungguan diri, pero nakapalagyo ang nag-wide na diri ang nakabunggo, hindi tanay pagyambal nga hit-and-run kay hulaton tanay pamilya magdeklarar kung hit-and-run giman ini. Ti nakita na sa sinayang oras nga hit-and-run, nga butsing gano'n, nag-way makasurinder ang pagkatapos irabungguan, wala magpabilin ang driver. So butsing gano'n nga sa sinayang oras, i-consider anay naton nga hit-and-run. Tub-tub nga nag-surrender siya, ti pag-surrender niya, ginliwat naman ang balita siya. Ang development subong banwa, atong driver nga nakabunggo sa babayi, nag-surrender siya sa atong nga mga otoridad, kay way galito siya nagpalagyo, intention nga nagpalagyugid, kaya nagkatuto siya sa iya amay, nagpaupod kaya nagkatuto sa police station. So, mula ang development nga ginatawag. So, butsing ganun, hindi mo na niya pwede nga, asing ganun pa nga, ay sala, galito ang report sa nagligad to nga hit and run. Hindi. Kaya sa to nga oras, sa angin report ato sa reporter, sa angin report atong insidente, makonsider to yung hit and run, kay way pa kasurinder mo. Hindi ba na nagkakulugan kay hit and run to ang report sa nagligad to amo na gilanto ginapanindugan tang hit and run kay pag may ara gani ginatawag nga follow up report, may follow up report, may development bala nga pagka ang report subong sa subong niya, that's why gani nga kung ni-report subong nga may aras ang may ara diri nga nasapuan nga bangkay, may ang tendency gani hindi mo pamatag ang ngalan kay way pangalan mo pagkadasod pag follow up naman na identify na ang biktima diri nga nagahurayan sa dalan. Amo nang ginasiling nga running story, running ang balita, running ang mga insidente, running ina siya. Kung subong nga oras, gin-consider siya nga hit and run, pagkadason nga oras kung nagsulinder man tuya nakabunggo, ti alang-alang maisiling naton nga i-insister niya naton nga hit and run kay nagsulinder niya ang suspitsado, ti kundi hindi hit and run. Sige. So okay na kita dira. Amo na ang balita, running. No? May mga development, may sa subong nga balita, may mga update na siya, kay may sugpon pa na siya pagka sunod nga mga inuras, kay sunod nga mga inadlaw. Kay way man niya nagtapos na pag siya nga nabungguan na mo na lang na yadayon. Aton pa gani na ibalon nga, ang nabungguan gali, pagkadason gani nga report na, siya ang nabungguan, halini siya sa amo ni Galiho, o kag nagkuan siya sa amo ni nga direksyon, kag nagbalang-balang gali niya nga motor, sunod sa testigo nga bag-ulang niya nagulhot, nga nagbalang-balang, nagbunggo gid siya amo ni ang pagkabunggo nga ang ina nga report hindi na why na ma-report sa una-una gid nga pag flash ang report may amo na ginatawag nga development banwa no sa aton nga mga nagapamati dira. So wala man siguro sa malain kung nag-report una nga report hit and run kay pagkasunod nga report nakuha naman naklaro naman nga hindi to hit and run no. Kay naglalakat ang nagbiya ang nakabunggo sa kakulba nga basi kung ano matabo siya nagkanto sa siya nga may nagpabulig kay nagsurrender sa aton nga mga kapulisan. Tiway na problema, okay na? Sige 40 minutos banwa nakaligad sa tag ng alas 11 magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligid gilamang sang pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Bumbo Radio Bacolod. Number
Fast Paradyo Bongbong. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani
Anjo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongbong. Pabalik na mga kabyanan na diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. 45 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 11. This time, kuha na ito ng report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Ini may kang tanan banwa no, sa ining paghatag karon sang or ining hugot nga paggabantay karon sang mga kapulisan sa Moises Padilla. Ini may kang tanan sa pagsugod na subong sang campaign period nga consider man ining banwa isa sa mga watch list area no sa Commission on Elections. Kuha naton ang dugang report Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Okay. Sige. So balikan naton na dugay-dugay no ang report na ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Ang pinakabang ginahimo karon sa aton nga mga kapulisan sa ilabi na gid sa pinakabang area nga consider nga area of concern no kay ang Moises Padilla do sa nagligad pa man kuha na ini no mga nagligad abi nga mga eleksyon may history gid man ini sa ang pila ka mga pag ginamo no sa tion sang kampanyahanay. That's why nga ginatutukan man nga subok ang ining nasambit iya nga area no kag santo man niya sa pagpahayag karon sa ilan dito nga chief of police no nga preparado ini sila kag hugot ang ilang pag monitor sila diri subong. Diri sa Bacolod ganito nagamat-amat man init ang sitwasyon. Yan na ang report Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bongo Dan, wala pa sang problema no nga nakita ang ining Moises Padilla PNP sa ang mga banwa regarding sa election o kung subong nag-start na gid ang local campaign Bongo Dan. So according kay Police Major Randy Babor nga sila nga aga no may ara sang natabo nga caravan no sa isa ka partido dira sa banwa sang Moises Padilla. Kag ang status diri o ang contingency plan nila balabambodan amo man sa gihapon wherein naka-set up na gid ang mga plano nila sa matabo nga eleksyon. Kag san subong no padayon ang monitoring nila kay kung madumduman tabang modan ang banwa sang Moises Padilla ara ini sa red spot kid no pinakainit gid bala bombodan kung aton nga lang tawon kung i-analyze bala ang mga categories or classification sang election hotspot areas nga 18 sa gihapon nga dayon nga ginavalidate sang aton sini nga mga kapulisan dala ang COMELEC no kag ining banwa sang Moises Padilla bombodan nga ang mga kapulisan ta manami gid kay may ara sila sang activities nga gina-implement for preventive measures modan no ka ano pa so ka temprano pagid bala sang ila sa niya nga pagpangaman man kay syempre modan critical nga stage para sa ila so sa pagpadalagan sa mayor modan may ara sang tatlo no nga mga kandidato nga nagakontrahanay sa bahin sa administration wala pa sila kasugod sang ila sini nga pagkampanya sini nga adlaw kag ang aton sini nga mga kapulisan no nga maga-duty bala babodan especially dira sa Moises Padilla indugangan pa ganina no may pag-augment na kag wala gid sang problema subong sa ila sini nga banwa. May mga pahanumdom kita mamodan no halin sa hepe sang Moises Padilla nga si Police Major Randy Babor. So mamodan aton pamatian. So pa sa subong ma'am, bali wala pa kita sang nakita nga problema. Smooth pa ang going ang aton nga pagkuhan sa banwa subong. Wala man sa mga violent incident na related sa kuhan sa eleksyon.
So ang inyong measure dira kamusta may gindugang kamo sa mga plano nyo? Ang aton nga nga contingency plan na parte sa eleksyon naka-set up na natanan, no, ready na. All set na ang aton nga plano kag ang mga personnel sa Ariman ready naman. So para may kompleto man ang aton nga aton nga mga augmentation nga personnel, intact naman ang tropa tanan. So ginaobra namon subong kay may ara man kami nga mga activities nga implementar para sa preventive measures. So continuous na sa subong may ara kami nga ginaobra nga weekly meeting kag assessment, no, sang aton nga area of responsibility kung ano ang status regarding sa pag-start sa election period. Hindi nga adlaw, Major, may nagsugod na sa pagpangampanya dira. May ara kita sa gina na monitor nga nagkaraban isa ka partido. Isa ka partido. Sila ganing ka pa pili dira, Mayor? Bali, 3 ang nagapadalagan sa pagka-mayor. Oo. So, ang sa administration niya, wala pa man kasugod. Wala pa man sila naka-start sa lagi dyan ng campaign. Pero subong way pa man na kasi wala takabalo sa ilang mga activities karon na ginapa-coordinate ko ganito dito kay may instruction man sa amon nga dapat coordinated, no, ang mga activities nga pagahimuon sa aton nga mga political candidates. Sa aton nga mga pumuluyo sa mga stakeholders subong man sa aton nga mga political aspirant, mga candidates, no, pangayo ko gid no ang ilang ang inyong cooperation, no, para nga mahimo naton ining eleksyon sa matawhay nga pagi kag matagan naton sang tsansa, no, ang aton nga mga pumuluyo nga magpili sang kung sino ang ilang gusto nga papungkuon sa diri sa banwa sa Mrs. Padilla. Mabadan, sabay pa nga magpadayon ang kalinong, no, hasta nga matigayon gid ang eleksyon sa Mayo 9. Kabay pa kag way nagiman siguro sang siling abi nga kinagamo dira kay sa nisilong ko na sa nagaliligad pa nga daw wala namang gid diri sang duka nga isang unab lang kung magtimpo na gani kampanya daw syado gid kasupog lang kag panggarit-garit blaw. Gani man boboda, no, mabatian ko para sa una nga mga balita, ikaw mismo nga nagapamati, makulbaan man bala. Ang banwa subong sa mga Padilla, pinagahi man bala bombodan kay syempre may ara man mga nagaserbisyo, no, sa Councilor Abe or mga councilors nga na priso man pero padagan man bombodan. Sige. So bamadan, amo na mga balita naton nga gikan sa patrol, ini si Bombo Grace Waton para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Salamat gid Bombo Gracelyn Lubaton, report may kantanan sa mga lihok mga kanong ginapatigayon sa mga kapulisan dira sa banwasang Moises Padilla. Kag diri sa siyudad sa Bacolod na sa pagsugod sang campaign period sa mga nagapadalagan sa local position, tinagakwan man sinambunot naman subong kag nangin alerto man ang Bacolod City Police Office sa idalom ni Police Colonel Joseph Thomas Martir, daw ang aton nga City Director, kag may nagakigo man nga mga PNP personnel nga amo maga-secure sa pila ka mga area diri sa siyudad sa Bacolod nga samtang nagalibot na karon ang tagsa-tagsa ka mga kandidato kag may tendency abi nga magsinugat-anay gini mo daw may tendency nga magsumalangay ang banas sang duha ka grupo diri sa Bacolod ka simple man lang i-identify naton ang dominant man lang diri nga color amo ni ang duha ka color abi ang puti kag ang pula, no, although nga may mga iban man nga mga colors pero do ang ginabantayan abi subong ang puti kag ang pula mo. Sang una sa gamay pakita banwa, baluan ta lang sa pula puti sa piryahan. Bumbulito ka agi ka na taya sa mga piryahan pula puti nga may mga square na nga pula kag puti kag do may ihulog na nga bula.
Kung matupasa sa pula, kag dira ka nagtaya sa pula, daog ka. Kung nagtaya ka sa pula, kag ang bulan nahulog sa puti, pierde ka. Nambal ko na ning pula puti nga sugal sa piryahan kay may nagapinustahan na kunubanwa sa pula kag puti. Bupirti mo. May nagapinustahan na pula kag puti. May ato ganito yang mapusta ya, milyon mo, 1 million ang pusta niya mo. Ang 1 million nga pustanay nila, gapangita to sila sang tao nga mauyat sang ilang nga pusta. Kaya dapat may tao nga mauyat kung yung bumbulito mo. Kaya parang way isang lansyanay, way isang palagyanay, na bilang pag sila nga, 1 million akong taya. Ara gidya sa imo kamot yung 1 million, kagang isa man to nga makontra man 1 million, ara man siya kamot ang 1 million. Ihatag na nila sa isa katawo, nga mo ang makuan sila, mo ang mahandol silang kwarta na, nga 2 million tanan. Kaya ihatag na sa kung sino madaog, sa pula o kung sa puti. Pero ang nami sini sa pustahan ay, mga kabumbo, kay kung sino galito ang tugyanan sa kwarta nga mo magtago blabong bulito, may porsyento gali sa kung magdaog ang halimbawa, abi, nagpustanay kita nga duha. Si Lito, abi kasi Daniel nagpustanay. Tapos si Bumbong Zaldi ang manuguyat sa amon nga kwarta nga 2 milyones. Kaya tag 1 million ang pusta namon mo. Pag magdaog, halimbawa nagdaog ko, kay si Saldi na naguyat sa kwarta, tagaan ko na siya do, pilatumando 20% bla mo. Kadako magali, no? 20% ang yatag sa naghandol sa kwarta. Kung magamuna nga sugilanon, hindi na lang kuya hindi kuya magigitaya. Ako na lang manuguyat, manugtago sa kwarta nyo na. No? Tag 1 million na pustanay mo. 1 million pusta sa puti, 1 million pusta sa pula. Kung magamuna nga ang manug tago sa kwarta, may 20%, ako na lang matago na. Di na to mapustanay. No? Di na to mapustanay, kaya ako matago sa inyo kwarta, tag 1 million. Ini ginambal to di way kita naga-promote sang sugal no? Way kita naga-promote sang sugal ugaling kay bisan hindi naton pag i-promote ang sugal daw sugal lamang gyapon nagakatabo gyapon ang pustahanay kag hindi lamang banwa nagakatabo ang pustahanay diri sa syudad sa Bacolod bisan sa pilaman nga mga kabanwanan mga kasyudaran sa bilog niya nga Pilipinas kay nga ang kultura naton niya mahilig kita sa pusta mo. Mili kita yang himuon kalingawan entertainment ini. Why man gini nagapusta ang iban nga nagapusta na kay tungod nga sugarol sila mo. Kundi daw nasadyahan lang sila yang magpusta kay nagapati sila nga ang ilang manok amo magadaog. Kada isa nagapati mo ang isa man to siya. Ang ako niya manok madaog. Siya ako niya manok magadaog. Siya pustanay ta. Sige pustanay ta. Nan amo na siya no. May mga pinustahanay pula kag puti. Pero ang problema lang, kung hindi ni pagbantayan maayos ang aton nga Bacolod City Police Office ang sitwasyon subong, basi bala magsinugatanay ang pula kag puti o kag mag-mix klada ang pula kag puti, nag-mix klada lang nagrambol na. That's why nga bantayan gini mayo kay kabudlay, no? Samtang nagilapit ang eleksyon, may mga nagapinasingit. May mga hinabuyanay na sa mga tinaga nga daw hindi na nagakabagay. Pero ginalikawan nga magbuyanay sa mga mapintas nga mga tinaga. Pero daw hindi mapaiway. Tiyan mo na, no? Halong lang kag sa mga supporters mo pagkalmagid ka mo tuto, mga nunoy. Hindi nyo pang ipadala-dala inyong mga buot, no? Sa sining pula o kun puti man. Kay waagi ka mo da sang ganansyahon, no? Kung ako sa inyo, ma-volunteer na ka mo magtago sa kwarta sa mga nagapustanay. Kaya may 20% baka mo da magdaog. Ay, banwa. Hindi ka mo magpadala-dala sa inyo mga emotions, no? Sa inyo mga balatsyagon. Kay tianhon tanabi karong ko magkalari malaso kumudra. Ang eleksyon niya isa lang nakadlaw, Mayo 9. Pagkatapos ang pagka Mayo 9, pagkatapos ang eleksyon, pagkahapon gani, pagkagabi, mahibaluan na kung sino nagdaog. Amo na nakadasig subong ang eleksyon. Taya naton,
o usika nato ng aton nga kabuhi tungod lang sa sining isa ka adlaw yang eleksyon. Tiwi amo na nga dapat magpaminsar gi kita tanan kay kabudlay ko madalman kita, no? Ulihi lang abi ang paghinulsol. Sadya nga daan ang kuan subong, sadya ang politika diri sa Bacolod do exciting, no? Hindi ikumparar abi sa probinsya. Ang probinsya ti daw kuan lang do katawhay lang subong. Nagsadya lang to sa unang probinsya, sang tion nga naging kwentuhanay si ang madumduman ko lang sa sining panibag-o lang. Tung paging kwentuhanay lang the late Governor Freddy Marañon kag ni Alvarez, no, do sadya man to sang nagligad to. Pagkatapos ato daway na sang thrill, no, sa probinsya sa Negros Occidental. Ang ginabantayan subong hindi lang taga Bacolod yan nagabantay, bisan ng iba ng mga kabanwanan kay syudaran sa probinsya sa Negros Occidental, ang driya sa syudad sa Bacolod. Siling sang grupo, sang isa ka grupo siya, mapirdi na ni sila. Masiro ini sila. Siling man sang isa siya, kamuguro ang masiro. Ayo. Ay, ibalaan tani sa kwan sa Mayo 9. That's why nga daw masyado ka exciting, no? Ang ining palabutong eleksyon para diri sa syudad sa Bacolod. Banwa ari nang Bombo News Center para sa aton nga Bombo Network News. Standby. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Biyernes, Marso 25, 2022. At sa ulo ng ating mga balita. Ang Department of Health walang nakikitang malaking pagtaas sa COVID-19 cases sa harap po yan ng sunod-sunod na mga campaign sorties ng mga kandidato sa nalalapit na halalan. Ang Commission on Election naman maagang nakatanggap ng mga sumbong ukol sa ilang mga local candidates. Mga nagrereklamo, hinimok na gumawa ng sinumpaang salaysay para sa mas mabilis na aksyon mula sa poll body. Mga Pilipinong mangingisda, mas dumami raw ngayon ang bilang doon po sa Baho de Masinloc, ayon po yan sa ulat ng Philippine Coast Guard. Ang Supreme Court naman, formal na inilunsad ang panuntunan sa pagkupkop ng mga refugees at stateless persons. Samantala, isang lalaki sa Davao del Sur arestado matapos makuhanan ng mahigit 27 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo. Sa international news, ang bansang Australia pinatawan ng sanctions ang Pangulo ng Belarus at kanyang pamilya dahil sa pagsuporta sa Russian invasion sa Ukraine. At para naman sa ating sports balita, New York Knicks inalis na rin ang ban sa mga players na hindi pa rin bakunado kontra COVID-19. Samantala, NBA superstar Kyrie Irving hinikayat pa rin ng mayor na magpabakuna na. Mula sa Bombo News Center, Makati, ako po ang inyong anchorman, si Bombo Dave Vincent Pasig. At ako naman si Bombo Everly Rico. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo at ka-Star Nation, walang nakikitang malaking pagtaas sa mga naitatalang bagong COVID-19 cases sa harap ng kaliwat kanang mga political events. Kaugnay pa rin po yan sa nalalapit na halalan ayon kay Health Spokesperson Undersecretary Maria Rosario Vergere. Pero iginit ni Vergere na kailangan pa rin mag-ingat ng lahat at manatiling nakasuot pa rin ng mga face mask sa lahat ng oras. Ngayong araw nga po ay nagsimula ng formal ang pangangampanya ng mga kandidato sa mga local positions. Pero bago ito ay nauna na ring nag-ikot sa buong bansa ang mga kandidato naman sa national positions para suyuin ang mga taong bayan para sa kanilang boto sa nalalapit na May 9 elections. Ilan ng campaign sorties ng iba't ibang national candidates ang dinaluhan ng ilang libong mga supporters. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates. Ang Commission on Elections o COMELEC abay maagang nakatanggap daw ng mga sumbong ukol naman sa ilang mga local candidates at iyong mga nagrereklamo mga kabombo abay hinihimok din ng poll body na gumawa ng sinumpaang salisay para sa mas mabilis na pag-aksyon dito. Kaugnay niyan may update si Bombo Dennis Samito. Hinikayat ng Commission on Elections yung mga nakakaobserba o mga nakakasaksi ng mga paglabag dito sa kampanyahan, lalo na sa local level na nagsimula na yan, Bombo Dave, ngayong araw. Ayon kay COMELEC Commissioner George Erwin Garcia,
mas mainam kung may sapat na ebidensyang may lalahad yung mga maghahain ng reklamo para dito sa mga local candidates na kabi-kabila yung mga paglabag at mas maganda umano na ito ay nakadokumento. At maliban dyan, mas maganda rin na itong kanilang mga reklamong isusumiti ay panumpaan ng sino man na maghahain ng complaint. Ito'y sa layunin na mapastra kung mapabilis ang pagresolba at kung may kailangang i-disqualify ay ma-disqualify na agad at hindi na pamarisan ng iba pa at magiging ito umano ay lesson para sa iba pang mga politiko na sumunod din sa tamang patakaran kaugnay ng pangangampanya sa mga nakapaloob na panuntunan dito sa Fair Elections Act. At ayon pa dito kay Garcia, patuloy nilang tatanggapin itong mga complaint na ito at kahit nga walang complaint kung obvious na kumalat halimbawa sa internet o kaya naman ay naging laman ng mga usap-usapan, po pwedeng mag-imbestiga ang poll body motu proprio. Ibig sabihin ay sa kanilang pagkusa na magsasagawa sila ng investigasyon. Pero mas mainam pa rin umano na suportado ng ebidensya, video, pictures o kaya naman ay papeles na naglalahad ng ibang impormasyon hinggil doon sa mga illegal na gawain ng ilang kandidato. Paalala pa ng poll body, bawal ang pamimigay. Hindi lamang ito pag sinabing vote buying ay pera, Bombo Dave. Kahit yung t-shirt na ipinapamigay, illegal din yan. Yung pagkain, kahit nga bottled water, hindi pinapayagan ng poll body na mamigay ng bottled water yung mga politiko dyan sa mga panahon ng kampanya dahil parte yan ng mga panuntunan na hindi dapat ginagawa nitong mga kandidato, lalo na sa local level. Palasak talaga, very common sa kanila yung mga ganyang senaryo, Bombo Dave. At inaasahan na sa susunod na linggo, meron ng hotline ng Commission on Elections at mas marami na ang pwedeng makapagsumbong dahil may call center na silang itatatag at state-of-the-art umano ang teknolohiyang gagamitin ng Commission on Elections. Bombo Dennis, paano naman kung wari malayo ako sa opisina, sa pinakamalapit na opisina ng Commission on Elections, pero pwede ba ako magsumbong sa kanila sa pamamagitan ng mga online platforms katulad na lamang sa mga social media? Bombo Dennis, ina-acknowledge din ba ng poll body yung ganitong sistema, Bombo Dennis? Yes, Bombo Dave. In fact, kahapon may pahayag na sa atin si Director James Jimenez. Sabi niya, doon sa kanilang social media account ay umumuhos na at talagang nag-uumapaw na yung mga reklamo. Yun nga lang, ang iba ay ayaw magpabanggit ng kanilang pangalan, ayaw ipursigi yung mga reklamo at nagpo-provide lang ng picture o kaya naman ay video. Yun nga lang, kinakailangan ma-authenticate. Baka kasi edited yan o kaya naman ay ito ay bunga ng illegal na paraan ng pagkakakuha. So yan yung mga ikinukonsidera at dapat natandaan ng ating mga kababayan para maging katanggap-tanggap hanggang kahit sa korte pa man makarating, Bombo Dave, matatanggap na ebidensya ang naturang mga impormasyong kanilang isisiwalat. Bombo Dennis, yung kunwari may nangyaring sunog tapos nagresponde yung isang kandidato doon o di kaya may nangangailangan ng tulong dahil sa sakuna. Kapag magbigay sila ng ayuda, ikukonsidera ba ito, Bombo Dennis, na violation din, Bombo Dennis? Kinakailangan nilang mag-submit ng petition o kaya naman ay communication sa Commission on Elections para mabigyang linaw ito. Actually, ang pinakakongkretong batayan dito, katulad nung ginawa ng Office of the Vice President. Sila ay may mga project kasi, may mga pending projects kasi. Yung Office of the Vice President, gusto nila maituloy ito. Kaya hiniling nila sa Commission on Elections na ma-address kung pwede ba nilang ituloy yung mga projects para hindi naman mabalam yung mga ginagawang aktibidad ng naturang tanggapan. So pinayagan naman ito, Bombo Dave, basta provided na ito ay nakatalima doon sa mga panuntunan din ng gobyerno. Dadaan halimbawa sa DSWD na siya talagang in charge sa mga kahilintulad na aktibidad at katuwang sila para at least hindi ito nagagamit sa vote buying activity, Bombo Dave. Bombo Dennis, yung pagproseso, yung pagtalakay o paghimay sa mga posibleng mga reklamong ito, gaano ba kahaba o katagal ito usually inaabot, Bombo Dennis? Hindi naman ba pagkatapos na ng halalan bago ito nare-resolve? Hindi naman ba ganun yung sitwasyon, Bombo Dennis? Yun nga ang sinasabi ng Commission on Elections. Para mabilis na ma-resolve, i-provide mo na, ilahad mo na lahat ng ebidensyang hawak mo para maging matibay yung reklamo na ihahain at hindi na ito tumagal ng mahabang panahon pa. Kasi pag obvious na, nandyan ang ebidensya, nandyan ang dokumento at may mga testigo, ayun,
mas mabilis nilang matutuldukan, mariresolba ang mga issue na ipinupukol kung kanino mang kandidato, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mananatili pa rin sa ilalim ng Partido Reforma sa official ballot si presidential candidate Senator Panfilo Lacson sa kabila ng kanyang resignation bilang chairman po ng partido ayon yan sa Commission on Elections. Paliwanag ni Commission on Elections o COMELEC Commissioner George Garcia na magre-reflect pa din naman sa balota ang partido nga dating kinabibilangan ng senador dahil malapit na rin aniyang matapos ang pag-imprenta ng mga balota na gagamitin para sa nalalapit na halalan sa darating na Mayo. Maliban pa dito, paliwanag ni Garcia na sa ilalim pa noon ng naturang political party ang senador noong siya ay naghain ng kanyang kandidatura kung kaya't ito pa rin aniya ang makikita sa magiging balota. Maaalala na nitong araw nga po ng Huwebes ay nagbitiw si Senator Lacson bilang chairman ng Partido Reforma matapos na mag-iba ng sinusuportahang kandidato ang partido kay Vice President Leni Robredo. Samantala, nasimula na rin ng Commission on Elections ang pag-imprenta naman ng mga balota noong nakalipas na buwan ng Enero. Nitong araw nga po ng Huwebes ay umabot na sa nasa 87.2% o 58,838,453 mula sa mahigit 67.4 million na mga balota ang naimprenta na ng National Printing Office. Mamaya, abangan pa ang MMDA. Pinag-aaralan na rin ang panukalang Daylight Saving Time sa gitna yan ng nararanasang mabigat na daloy ng trapiko sa NCR sa ilalim ng Alert Level 1. Yan at iba pang mga balita susunod na. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big sababidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee's signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Mas marami ng mga Pilipinong mangingisda ang nagagawa ng mangisda sa Baho de Masinloc ayon po yan sa ulat ng Philippine Coast Guard. Sinabi ng Coast Guard na aabot sa 45 Filipino fishing boats ang kanilang namataan sa Baho de Masinloc nang magsagawa sila ng intensified maritime operations mula noong February 28 hanggang Marso 5. Ayon kay Philippine Coast Guard Commandant Admiral Artemio Abu, malaking bagay ang development na ito sa harap ng mga hakbang na ginagawa nila para sa pagkakaroon naman ng maritime safety at security sa karagatang sakop ng Pilipinas. Patunay lamang aniya ang maraming bilang ngayon ng mga Filipino fishing boats sa may bahagi ng Baho de Masinloc na epektibo ang kanilang intensified efforts para matiyak ang kaligtasan ng mga mangingisdang Pilipino. Noong 2021 nga po ay iprinotesta pa ng Department of Foreign Affairs ang pagharang at radio challenges ng Chinese Coast Guard sa Philippine Coast Guard vessels na nagsasagawa lang naman ng legitimate patrols at training exercises sa palibot ng Baho de Masinloc. Karagdagan pang balita, si Mayor Joy Belmonte dumalo muna sa isang misa bago ang proklamasyon or proclamation rally na isinagawa naman sa Grand Memorial Circle. Makibalita tayo mula kay Bombo Annalise Soberano. Tradisyonal na estilo sa pangangampanya ang sinunod ng Serbisyo sa Bayan Party dito sa Quezon City sa kabila ng nasa pandemya pa rin ang bansa. Isang misa ang idinaraos ng Serbisyo sa Bayan Party kaninang alas 6 ng umaga sa pangunguna ni incumbent Quezon City Mayor Joy Belmonte. Sinundan ito ng motorcade at ang Grand Proclamation Rally sa Quezon Memorial Circle. Ang rally ay pinangunahan ni Mayor Joy Belmonte, Vice Mayor Gian Soto, mga congressman at councilors ng 6 na distrito. Sinamahan ng mga supporters na nakasuot ng puti si Quezon City Mayor Joy Belmonte sa pagdalo sa misa. Present din ang aktor na si Arjo Atayde na kumandidato bilang Quezon City 1st District Representative at Quezon City 5th District Representative Alfred Vargas na tumatakbo naman bilang City Councilor. Lubos ang pasasalamat ng SBP Party sa mga Q citizens
na dumalo sa Grand Proclamation Rally. Tumatakbo din bilang alkalde na binanatan ni Mayor Joy Belmonte sa kanyang talumpati ang isang individual na kanyang katunggali na namahagi umano ng anti-parasitic drugs noong nakaraang taon at bumoto laban sa franchise ng isang giant TV network sa kabila ng nararanasang pandemya. Sinabi ng alkalde, sa kasagsagan ng COVID-19, hindi namudmod ng gamot ang Quezon City LGU na hindi pa aprobado at para lang sa hayop. Ang katunggali ni Belmonte sa Quezon City mayoralty race ay si anak kalusugan party list representative Mike Defensor. Striktong ipinatutupad naman ng partido ang minimum public health standard. Live mula dito sa Quezon City, Bombo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Anali, doon sa video na ating ipinapakita habang ikaw ay nagre-report, napansin ko na napakarami nga ng tao na pumunta dyan sa may proclamation rally ng naturang kandidato. Ano yung ginagawang efforts naman ng Philippine National Police upang sa gayon ay ma-maintain nga yung kaayusan dyan sa inyong kinaroroonan sa ngayon, Bombo Ana? Yes, Bombo Dave, ang National Capital Region, especially itong Quezon City Police District, ay naglatag na rin ng kanilang security para nga dito sa pangangampanya, sa pagsisimula ng local campaign dito nga sa syudad. May mga nag-aaligid na mga police, Bombo Dave, dito sa covered court kung saan ginanap ang proclamation rally. Bagamat sinasabi ng partido na nasusunod yung minimum public health standard, wala namang walang yung pag-handshake, walang selfie, walang yung contact, no physical. Oo, close contact. So, yun ay tinitignan talaga, Bombo Dave. So far, naging maayos naman yung proclamation rally kaninang umaga at walang mga untoward incident na naitala kanina, Bombo Dave. Okay, Bombo Anani, follow up ko na lang din. Kamusta naman ang implementasyon ng gun ban dyan sa may bahagi naman ng Quezon City? Marami pa rin ba yung mga nahuhuli dyan, Bombo Anani? Yes, Bombo Everly, sa datos na inilabas ng Philippine National Police, umabot na sa mahigit 2,000 ang nahuli dahil sa paglabag sa COMELEC gun ban. Kanina nga, Bombo Everly, nakita natin habang bumabiyahe tayo mula Makati papuntang Quezon City, may mga talagang checkpoint na pinaminamandohan ng mga SWAT team ng PNP. Kaya malalaman talaga natin na simula na talaga ng local campaign dahil yung police visibility nakikita na rin natin na Bombo Everly and Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Anali Soberano. Sa mga iba pang balita, mga kabombo at ka-Star Nation, pinag-aaralan naman ng pamahalaan ang pagpapatupad ng Daylight Saving Time. Sa gitna po yan ng naobserbahang mabigat na daloy ng trapiko ngayon sa National Capital Region sa ilalim ng Alert Level 1. Ayon kay MMDA Chairman Romando Artes, inirekomenda na maaaring gawin mulang alas 7 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon ang pasok sa mga ng gobyerno maging ang mga transaksyon sa gobyerno. Malaking bagay aniya ito dahil makaka-epekto ito hindi lamang sa mga manggagawa ng pamahalaan kundi maging sa mayroong mga transaksyon sa gobyerno. Base sa datos mula sa MMDA, ang dami ng mga sasakyan na bumabaybay sa EDSA kada araw bago nagkapandemya ay nasa 405,000. Bago naman nagpatupad ng malaking oil price hike ay nasa 390,000 ang daily volume ng mga sasakyan, subalit bumaba ito sa 370,000 matapos ang sunod-sunod naman na linggo ng pagtaas ng presyo ng langis. Sa kasalukuyan ay ipinatutupad ang number coding scheme sa kahabaan ng EDSA. Mula alas 5 po yan ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Pinag-aaralan na rin sa ngayon ng MMDA kung ipapatupad na rin ito sa umaga. Kanina nga po mga kabombo at ka-Star Nation ay kumuha tayo ng update doon po sa sitwasyon sa Quezon City. Sa mga sandaling ito naman, dumako tayo sa Pasig City at kumustahin ang unang araw ng campaign period para sa mga local candidates. May update si Bombo Raymond Tinaza.
Bombo Dave, live tayo ngayon dito sa Pasig City, particular dito sa Mega Market ng Pasig City, kung saan kanina lamang umaga ay sinagawa yung kick-off campaign rally nitong si incumbent Mayor Vico Soto, at siya nga ay re-electionist ng lungsod ng Pasig City. Kasama pa kanina ni Mayor Soto itong kanyang tatay, yung comedian, actor na si Vic Soto, at kasama rin kanina Bombo Dave yung nagsagawa ng kick-off rally doon mismo sa loob. Gaya natin pinapakita sa ating Facebook Live yung mga videos kanina. Ito, at itong si Dodot Jaworski na tatakbo naman sa kanyang pagka-vice-alkalde. Siya yung anak ng The Legend, yung kabatch ni Bombo Elmar Ako na si Jaworski ng Hinebra. At ito, kasama rin kanina itong nagsagawa rin ng suporta, nagbigay ng suporta itong kanyang may bahay na si Mikey Cojuangco, Bombo Dave. At hindi naman actually star-studded, bagamat yung pamilya Soto ay galing o nandun talaga sa showbiz industry, Bombo Dave. Punong-puno kanina itong paligid ng palengke, at ito katabi mismo yung wet market, yung mga bentahan ng mga isda, yung venue kanina, Bombo Dave. At dito nga sa Pasig City, makakalaban ni Mayor Vico ang kanyang Vice Mayor na si Christian Caroncho. Itong pamilya Caroncho, kung naalala natin mga kabayan na taga Metro Manila, nauna pa itong pamilya angkan ng mga politiko dito sa Pasig City kumpara doon sa tinalo o tinaob ni Mayor Vico na pamilya Eusebio, Bombo Dave. So abangan natin yung magiging mainitan dahil nagsampahan na ng kasong libelo itong kampo ni Mayor Vico at ng kanyang Vice Mayor na si Caroncho na kanyang makalaban sa dating nahalalan. Bombo Dave. Bombo Raymond, kanina natanong ko si Bombo Anali kung kamusta yung seguridad na isinagawa nga ng PNP pahinggil dito sa unang araw ng local campaign. Kamusta naman dyan yung sitwasyon sa may bahagi ng Pasig, Bombo Raymond? May mga namataan din ba kayo na maraming mga checkpoints sa kasalukuyan, Bombo Raymond? Well, dito ay lumalabas na organisado, disiplinado yung pagsagawa ng kick-off campaign rally nitong incumbent mayor, Bombo Dave. May mangilad-gilan lamang mga checkpoint, pero the usual na sa pagsisitiyak na maayos yung daloy ng trapiko. Dahil kanina dito, talagang siksikan yung mga sakyan. Pero ngayon, ay back to normal na yung daloy ng trapiko. Sa loob naman ng merkado kanina, ay doon sa Mega Market, ay okay naman. Kumbaga, hindi naman nagkumpul-kumpulan yung mga tao, at marami yung mga nakiosyoso, pero hindi naman yung parang nakakatakot, nakakabahala, nagkumpul-kumpulan, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Raymond. Okay, so tayo ngayon ay patuloy na mag-ikot pa rin sa iba't ibang mga lokal na mga kandidato na nagsimula ng mga kampanya ngayong day 1 ng kampanyahan para sa local elections. Live and direct mula sa Pasig City, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Oras sa Pilipinas, alas 12:21 na ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Ang Korte Suprema formal nang inilunsad ang panuntunan sa pagkupkop ng mga refugees at stateless person. Maki-update tayo sa report ni Bombo Gerald Ulepa. Bombo Dave, dahil na rin dito sa nagaganap na kaguluhan dito pa rin sa Ukraine at Russia, ay inilunsad nga ng Supreme Court itong rules dito sa pag-facilitate at yung naturalization ng mga refugees at itong mga stateless persons. Ayon kay Associate Justice Ramon Paul Hernando, itong chairperson ng Special Committee on Facilitated Naturalization for Refugees and Stateless Individuals, napapanahon itong naturang rule na binabalangkas ng Pilipinas dahil na rin sa kaguluhan sa buong mundo. Ipinagbalaki ni Hernando na ang naturang rule ay kauna-unahan sa buong mundo na baka katulong sa mga individual na nais makatakas sa kanilang mga bansa dahil na rin sa mga kaguluhan. Dagdag ng mahistrado, matagal na umanong mayroong batas sa Pilipinas dito pa rin sa pagkupkop ng mga refugees. At kaugnay niya na, pakinggan natin itong naging pahayag kanina ni Justice Ramon Hernando. That this rule is the first ever judiciary-led initiative in the world that specifically caters to the
facilitated naturalization of refugees and stateless persons. Through the rule, we can see the Supreme Court's direct involvement in ensuring that the country's obligations under international law are complied with. Its creation is also very timely and relevant today, given the ongoing political and military conflicts around the world, particularly that between Russia and Ukraine. It is our hope that the rule will be able to help and reach those people who want and need it most. So, Bombo Dave, mula noong 2016 hanggang 2018, mayroon ng 8 mga refugees na isinailalim dito sa proseso at naging naturalized na Pilipino itong mga to. Kung maalala, Bombo Dave, kapag mayroon yung mga basketball players na talagang idinadaan sa Kongreso pa yan para maging naturalized, ganun din yung mangyayari dito sa mga refugees na nagpakupkop dito sa ating bansa. Basta mayroon lamang silang sapat na dokumento at talagang ipinakita nilang karapat-dapat sila dito sa Pilipinas ay pwede silang maging naturalized Filipino, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat, Bombo Gerald. Sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, mga tumatakbong kandidato naman doon sa may bahagi ng Dagupan City, kanya-kanyang gimmick din sa isinasagawang motorcade, kasabay nga po ng pagsisimula ng pangangampanya sa lokalidad. May update ang Bombo Radio Dagupan. Kanya-kanyang gimmick ang mga lokal na kandidato maging ang kanilang mga taga-suporta sa kaliwat kanang mga motorcade na isinagawa ngayong araw kasabay ng formal na pag-uumpisa ng kanilang pangampanya. Dito sa lungsod ng Dagupan, napaindak ang mga residente sa pagdaan ng mga motorcade na sinabayan ng pagpapatugtog gamit ang reggae drum. May dala-dala ring lobo ang mga residente bilang pagpapakita sa kanilang pagsuporta sa mga kandidatong nais nilang iboto. Naghagis din ng mga candy at towel ang mga kandidatong kasama sa motorcade. Kanina isinagawa ang motorcade ni Dagupan City Mayor Mark Brian Lim na muling tumatakbo bilang alkalde ng syudad, kung saan makakatunggali nito si former Mayor Belen Fernandez na magsasagawa naman ng proclamation rally mamayang alas 5 ng hapon. Live mula sa Dagupan City, para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Maham nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radyo, Bombo! Lalaki naman sa Davao del Sur arestado matapos makuhanan ng mahigit 27 million pesos na halaga ng mga smuggled na sigarilyo. Balita hatid ng Star FM Davao. Arestado sa isinagawang buy-bust operation ng Regional Special Operation Group 11 kasama ang Digos City Police Station, Hagonoy Police Station, Regional Intel Division R2, Integrity Monitoring Enforcement Group at ng Bureau of Customs 11 ang isang lalaki dahil sa mga smuggled na sigarilyo sa Barangay Aplaya, Hagonoy, Davao del Sur. Ayon kay ARSOG RPDU 11 Chief Police Lieutenant Wilkin Enciso, kinilala ang suspect na si Tapsaren Alibasa, 47 anyos, residente ng nasabing lugar. Anya, nahuli ang suspect matapos maaktuhang nagbebenta ng hinihinalang smuggled na sigarilyo sa mga nagpapanggap na pusher buyer. Nakuha kay Alibasa ang nasa 690 boxes ng naglalaman ng iba't ibang brand ng smuggled na sigarilyo na nagkakahalagang 27,600,000 pesos. Habang nakuha rin sa suspect ang isang 9mm arms core pistol na may magazine na naglalaman ng 7 9mm live ammunition, isang caliber .45 na may magazine na naglalaman rin ng mga bala. Sa ngayon, nasa kustodiya na ng BOC ang mga nakuhang ebidensya habang patong-patong na kaso naman ang kakaharapin ng suspect. Mula rito sa 96.3 Star FM Davao para sa Bombo Network News, Star DJ Tony nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Pinatawan ng Australian government ng sanctions si Belarusian na President Alexander Lukashenko dahil sa kanyang pagsuporta sa Russian invasion sa Ukraine, ayon yan sa Foreign Ministry ng Australia. Target ng panibagong sanctions sa mga federal government ang nasa 22 Russian propagandist at disinformation operatives, kabilang ang mga senior editors mula sa media outlets. Kabilang na dyan ang Russia Today, The Strategic Culture Foundation,
Enforus at Newsfront. Kabilang din ang First Lady at kanyang anak na dating nanungkulan sa Senior National Security Rules sa gobyerno ang masasanksyon. Ang naturang sanksyon na ito ay para matiyak na ang Russia at ang mga sumusuporta sa illegal at unprovoked invasions ng Russia sa demokrasya ng karating ng mga bansa ay magbabayad ng malaking halaga. Ang sanctions na rin na ito ay nagbunsod sa pagbibigay ni Lukashenko ng strategic support sa Russia at kanyang military sa kasagsagan ng invasion sa Ukraine. Si Lukashenko nga ay isang authoritarian leader na kilala bilang huling diktador ng Europa na may malapit na ugnayan kay Russian President Vladimir Putin. Samantala, ayon naman sa ulat mula kay Bombo International Correspondent Pinoy Gonzales mula sa Istanbul, Turkey, sinabi ni Turkey Recep Tayyip Erdogan na nagkasundo na umano si Russian President Vladimir Putin at si Ukrainian President Volodymyr Zelensky na magkakaroon ng ceasefire sa Ukraine. Ilan nga sa mga naunang demands ni Putin ay ang kailangan ay hindi umanib ang Ukraine sa NATO o maging neutral, ang demilitarization at ang pagsuko ng armas, ang denazification at gayon din ang dapat na maisagawa sa Donbas region ang naturang kasunduan. Narito pa ang naging ulat mula kay Bombo International Correspondent Pinoy Gonzales. Nag-usap ngayon si President Erdogan ng Turkey at saka si President Vladimir Putin ng Russia, no, na nag-agree na para mag-ceasefire, no, ang Russia against sa Ukraine. Yan po ang tinig ni Bombo Correspondent International Pinoy Gonzales. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kabuuan ng ating pagbabalita. Balikan ko lamang ang ating mga headlines. Ang Department of Health walang nakitang malaking pagtaas sa COVID-19 cases sa harap ng sunod-sunod na campaign sorties ng mga kandidato. Ang Commission on Election maagang nakatanggap ng mga sumbong ukol sa ilang mga local candidates. Mga nagrereklamo hinimok naman na gumawa ng sinumpang salaysay para sa mas mabilis na aksyon mula sa poll body. Mga Pilipino mangingisda mas dumami ang bilang sa ngayon sa Bao de Masinloc ayon sa ulat ng Philippine Coast Guard. Ang Supreme Court naman formal na ring inilunsad ang panuntunan sa pagkupkop ng mga refugees at stateless persons. Isang lalaki naman sa Davao del Sur arestado matapos na makuhanan ng mahigit 27 million pesos na halaga ng smuggled na sigarilyo. At sa international news, ang Australian government pinatawan ng sanctions ang Pangulo ng Belarus at kaniyang pamilya dahil sa pagsuporta sa Russian invasion sa Ukraine. At para naman sa ating sports balita, ang New York City inalis na rin ang ban sa mga players na hindi pa rin bakunado. NBA superstar Kyrie Irving hinikayat pa rin naman ng mayor na magpabakuna na. At live, nationwide, worldwide mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Dave Vincent Pasig para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik mga kabayanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuana Isoto, 34 minutos ay nakaligad sa tagnang alas 12. Bagulan nyo na batian ang Bombo News Center para sa ito yung Bombo Network News. Sa ito na pagbalik banwa, kuha na ito ang report ni
Bombo Carla May Defensor, ang Negros Occidental Police Provincial Office may panumdum sa mga kapulisan naman iniya, no? Kay panumdum nga mangin vigilante, kay hindi gid magkumpiyansa bangod sang pagselebrar sang anibersaryo sang New People's Army. Balikan nato na karon dugay pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang atod paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang
oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bongo. Pabalik na mga kabiyanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbuanay sa Udto, 45 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. This time, kuha na ito report ni Bumbo Carla May Defensor, panugyan sa Negros Occidental Police Provincial Office sa mga kapulisan man angot sa ginasilibrar nga anibersaryo sa New People's Army. Yari ang report, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, sa Bombadan, so nagapreparar na ang katapos sa NOPO, Bombadan, sa maabot nga March 29 na mo ini ang anibersaryo sa mga NPA Bombadan, no? So ini naka-alert naman ini sila, may mga posting na ini sila sa ila sinitag-sa ka mga social medias Bombadan, kaga nagabantay gid ini sila sa ila sini nga mga lugar, especially ang may mga presensya sa mga NPA Bombadan, kay hindi malikawan nga may manaog, no, nga mga NPA sa isa tagsa-tagsa ka mga lugar sa Negros Occidental Bombadan, kay tungod nga ang NPA Bombadan ginakalipay ginila, no, nga madulaan sa nga kabuhi ini nga mga PNP Bombadan, pero ini ginatinguan gid, no, nga mabantayan sa nga PNP personnel sa NOPO Bombadan nga mangin matawhay kag peaceful ang ini nga anibersaryo sa mga NPA Bombadan. Nagapreparar na ini sila Bombadan sa maabot nga March 29, kag may ari ini sila panumdom sa mga kapulisan Bombadan nga gikan sa regional director nga halungan gid ang ila sining nga kaugalingon kag ati kung kaisa Bombadan sa social media, no, so dapat kung mag-post ini sila sa mga gusto nila i-post kung diin magid sila Bombadan at the moment, no, dapat ila sini nga post dapat aranas sila sa ila sini nga balay, kumbaga Bombadan ang ila sini nga post late na, no, hindi ang current nila nga ginahimo i-post nila, so double gina Bombadan, no, dapat amo ginang ila sini nga dumdumon Bombadan kag hindi ini sila magwa nga naka PNP logo, no, kung mga kung day off nila Bombadan kiti usually syempre normal ano man lang mo tawo naman ang aton sini nga mga tapos ang PNP personnel, so hindi sila yung magpakilala gid ba lang Bombadan nga PNP personnel, ini sila likawan nila na magwa sila nga suksok nila ang PNP logo Bombadan, pero na lang kung naka-uniform kag on duty ini sila Bombadan kag ang target gid kung kaisa sa mga NPA Bombadan mo ang vital installation ay tiba si Iga District kag nagahinyo, no, ang katapos ng NOPO sa aton sini nga mga pumuluyo kung mayari ini sila nga may mga information nga mayara sang mga NPA Bombadan, maga-report ini sila sa gilayon sa mga kapulisan Bombadan. So Bombadan, pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Abigail Donasco.
March 29, ito po ay anniversary ng ating mga kaibigan sa taas. Ito po ay isang magiging makulay na araw po sa ating lahat, especially po sa ating kapulisan. We have prepared lots of IOs natin, no, or information operation. We will be posting it on our Facebook pages in the city, in the stations din natin, especially dito sa Negros Occidental. And as for the security, ang ating mga stations, no, is naka-alert na po yan and nakabantay na po yan. Even nasa white areas po tayo, is hindi po natin yun maiiwasan na may bababa po talaga dyan. And of course, they will be very happy and magiging pride po nila iyan pag may kapulisan po silang malalagas, no, or mabibiktima. So, iyon po ang pahinumdum kumbaga or reminders ng ating provincial director na ingatan ang ating sarili, lalo na kami po, and we are prohibited to post, no, mga at the moment natin or yung mga ATM na tinatawag kasi we do not know. So if we post, dapat mga 2 hours later yung nakauwi ka na. Ito po isang reminders natin. And of course, ang mga kapulisan, mabawal pong lumabas na may bahid, no, or yung civilians po civilian attire natin na may mga PNP logo, na gagala ka at pupunta ka kung saan-saan. Dahil andyan po ang ating mga kaibigan na nagmamasid at nag-aantay lang to strike, kumbaga. Target po nila itong vital installations po natin in any form and in any way. It's either to distract, no? Ang gagawin naman po natin dyan is we are really asking help from the civilians na anything na suspicious or not the normal, no, or not the usual, we ask for their help to inform us kasi police, no, tao lang din po, isa lang po ang ating katawan, hindi po natin pwedeng hatiin yon. On that day, we will be very busy. We know for a fact. So dito po papasok ang ating community na to report and to help us, no, in times na may ganito po unusual or even on the act pa, no, or papunta pa lang ganun, they can inform us para marespondihan kaagad. Bambadan, so mo to na pahayag ng Police Lieutenant Abigail Donasco regarding sa pagpanumdom kagila sini nga preparasyon sa maabot nga March 29 Bambadan. Kaya ganin na kay kinalano gid paghalong tanaw bala ng mga kasuldaduhan kay permila nagakaskuran kay igo pagka na lagasan na sila magsinga niya may intel kami nga nabato na mo. Kaya hasta lang sa intel nga nabaton amo na nga mga kapulisan nagapangandam ng daan or may leksyon na nakuha agikan sa mga previous incidents nga basta gani mag-anibersaryo ng NPA may mga himuon ng kalakasan ti nagapandam na Bambadan, mas mayo gid no kung preparado gid Bambadan kay ini may mga information magid sila nga laylo naman gid pero hindi gid magsalig Bambadan, no. Dapat preparado gid Bambadan. Sige. Bambadan na mo yung nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla Mayda para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. 9 minutos ang nabilin kamagadangan kita sa tag ng launa. This time ko ako report ni Bumbo Dennis Rubica, parte naman iya sa cash assistance nga igapangatag halin sa National Housing Authority. Siguro may kang tanan gyapon ni Banwa sa ining mga nagkalahalitan sa bagyong si Odette sa nagligad nga tuig. Hindi basta-basta makapangatag na subong kay campaign period na may banning, no, ang Commission on Election. Ang probinsya nagpadala to sang sulat sa COMELEC nga aprobahan ang ilang pagpangatag sang paghatag sang mga cash assistance kay antes pa man eleksyon ginasuguran na ini kag kinalanon gyud makabaton ang mga nalitan sa bagyong si Odette. Sa pagi sa hindi lang mapaghatag sa mga roofing materials o kuna nga mga construction materials kundi lakip naman Banwa ang ining paghatag ba kami ng sang cash assistance. Sa piyakaliya ko na itong report, Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bombo Daniel, dako gyapon ang paglaom sa atong probinsya nga matagaan sa exemption, no, sa Commission on Election
ini lang nakapending karon nga 91 million pesos nga cash assistance sa mga bagyo deaths diri sa probinsya nga nagikan sa National Housing Authority. Bumudan no, kay Senator na until kahapon wala pa siyang may nabaton nga notisya no, ang aton sining provincial government kung bala no, pwede mahatag ining 91 million pesos kaya tag 5 million pesos ini bumbodan nga cash assistance para sa mga biktima sa bagyo death no, diri sa mga pumuluyo nga nalitan sa bagyo sa Negros Occidental, Bombo Daniel, no? Kaya tikapon, sa report naman ito, tamutunglas nga pagpanagtag sa probinsya sa nga bulig, no? Kaya iti may baning na bumudan sa kaangay sini nga mga bulig kon assistance no? Nga ginapangatag, bangod sa nga sugod na kampanya sa lokal nga level Bombo Daniel. Kaya iti malaman natin, bisan ito atrasado, 3 na bulan na kaligad po mas kumabaton sini sa mga typhoon victim at least dako pagimaning bulig sila no kay isa mo ginakabalakan base balang i-revert back ini nga pondo nga 91 million pesos no kay dito way pa nimo pang distributor kay isang damlag pa ang paig sa atong probinsya nga ginauna nila na yung mga cash assistance nga ginhatag sa nga mga LGUs kay magluwas pumudan sa atong probinsya nga gitagaan sing cash assistance from the national government ini mga LGUs naton nga nalitan sa nga bagyo death nakabaton man sila sing dako million pesos man nga cash assistance from the national government. Kaya maning una to ganyan pragtagla, may tag 3,000 pesos, may tag 2,000 pesos, no? Kaya amo to ginpang una anay, no? Bombo Daniel kay isa diri sa ligan to sa aton man pag-iangot sa aton sini nga provincial election officer kay Attorney Roberto Salazar nga ining kangay sini nga mga services pwede kuno ini na mahatag basta may ara sa exemption from the commission election. So isa din bumudan nga duso man bumudan sa probinsya nga mismo ining concerned government agency ining National Housing Authority amo gid maduso sa COMELEC nga dapat ining assistance i-exempt sa baning. No, kaya bumudan na antay ni kalamidad man niya bumudan mo hindi man niya silinga ako na ano nga inang normal na bilang mga proyekto o normal nga mga assistance sa hinatag sa LGUs sa mga pumuluyo. No? Kaya ko sa sinibasi kung mamalisyan at ginapanagtag bulig pumuluyo para part sa ila propaganda campaign. No? Kaya natin bumudan ini kaya calamity iniya. No? Biktima in a sense calamidad na dapat kita magkabaton sa bulig. No? Galing kahit singkat nabtan sa election so mo ni nga hindi gid mahatag unless nga senator may ara sa exemption from the commission on election sang din kay bumudan nga adlaw ang DSWD ate may pasugta naman to gani sing COMELEC kinipilan na ka mga projects expenditure kag procurement projects okay naman lang to pwede man tanan, no? Daw selected nga mga projects, LSWD nga pwede iya mapanghatag despite sining baning. So ganagalaom mga probinsya, especially si kay atong provincial administrator Arturo Fernando Diaz, nga hopefully, no? Nga ma-grant ang exemption para mapanghatag na ining tag 5,000 pesos nga cash assistance nga ginpunduhan sa National Housing Authority. Pati gapon bumudan, ginklaro man ni Governor Lacson, nga singati kon mag-granted man exemption, kag ipanghatag ining cash assistance, ang statement o kapon ni Governor Lacson, hindi na lang siya mag-upod sa pagpanagtag, na? Para hindi ko maresyan man ang basi ginagamit niya sa iya kampanya man niya, ining pagpanagtag. Kung kaso ginman, mapasugtan, Bombo Daniel. Pamatianta si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Kami wagi problema kung i-revert, no? Because we never even asked for it, no? But when it came,
our main responsibility was to make sure that we disperse it in accordance sa ila guidelines. We did not want to be too excited nga mag-give out kita kag sala ang aton nga ginpag-implement na gani ang aton nga ginhambal, no? Ang DRONIC, no? Ang disaster nga report na siya, ginahatag na siya about several days lang after the aftermath of the typhoon. May figures na dara kung pila ang affected families. Sige na nila padala, kay kung wala ka nakapadala, hindi ka matagaan. Pero we still want to give it to the Pumuluyo, no? So ang inaya 5,000, no? Ato niya material sinatag at batsagan gito isang tao. We can only do so much man, no? With the pandemic in the way, and of course ang aton nga personnel, logistics, no? Kinahanglan taman i-plastaron, no? So let's say ang 90 million magtatag ka sang tag 5,000, no? Ila na siya, ila nakatao. So we have to prepare our ground force nga para nga mang-distribute kag manghatag ayuda. I just hope nga ang tanan is not why na blaming game, no? Kay tanan ang efforts ara man towards sa pagbulig sa aton nga mga pumuluyo no? So kung may ara kita due time delay, I hope they understand it also. Bumuda mo to ang pagpayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. So, Mag-grant na guro. Base pa man lang, no? Mag-grant na. Pang December pa niya nga disaster. Gani. Ito yung masalit ko lagi na disaster niya bulig ni sa kalamidad. Hindi man normal nga mga financial assistance na ginatag sa tagsya kami. Nakaschedule niya nga daan? Yes, pumuda na. Kahit natabo na yung kalamidad, dapat pa man niya sugod kita sa election period mo. No? So hopefully, kagada kong tsansa na basi mag-grant sa COMELEC exemption para mahatag niya nga bulig no? Sa mga pumuluyo diri sa probinsya sa Negros Occidental. Matari ko mga proyekto lang nga gulpyada lang tuhaw nga pinari lang gin pa kayo ang dalan to sa isa to kapuro kay ila questionable na ya. Correct. Sakto ginamumudan. So, ito disaster niya. Na? Disaster assistance niya. Na? Why may gusto kung matabo ni. Natural calamity niya. So, dako ang tsansa. Ang mag-grant na para bisan pa paano. Bisan madugay-dugay. Patis kung malabot sa kamot sa mga nabiktima na Baguio death. Bisan to na tindog na balay nila. Na-repair na mga balay nila. May mga bulig na nabaton sila. At is makapuno pamagaan pagid sa mga nagastuhanan nila sa mariligad bawod lang para mapabalik nila ila si normal man yang pangabuhi pambudan yan. Sige. Balita gikan sa Kapitulo Provincial inis pambudan ni Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. Report gikan sa Provincial Capitol. Nagadulong sinyo sa oras 2 minutos ang nabilin. Kaya bagadangat kita sa tagna nga o kun na 2 minutos na nakaligad rather sa tagna nga launa sa hapon. Sa ato nga pagpanumbalik banwa, kuha ko ng report ni Bombo Ansin Dulsorilla, may kantalan sa payag karon ni Attorney Rivo Sorbito, ang aton election officer diri sa siyudad sa Bacolod. May kantanan sa pagsugod na sa campaign period para sa nagapadlagan sa lokal nga posisyon. Pag inatanan naton paghambalan pagkaligid gilamang sa pinakamay importante nga mga panumdom. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Basta Radyo Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho.
Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Balik mga kabanan sa ato ng pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuhan ay isaod to this time. Kung nato ng report di Bumbuan Sindol Sorilla. Ano ang mga pahabol nga pahayag karon sa aton election officer diri sa siyudad sang Bacolod, si Atty. Rivo Sorbito kay nagsugod ang kampanya subong adlaw. Yari ang report Bumbo Ann Sindol Sorilla, please come in. Bombodan, naga-remind lang sa gihapon si Atty. Revo Sorbito, ang Bacolod Comelec head nga sa pagsugod sa campaign period subong gid nga adlaw Bombodan. Ma-adhere lang gid, magsunod lang gid sa gihapon sa protocol ang mga kandidato. Why man sang problema ang pagpangampanya, sila ya monitor ga deploy sila sang tawo sa field subong Bombodan. Kay man kanya-kanyang gimmick na ni Bombodan sang tagsa iya ka mga kandidato sa subong sa unang adlaw subong Bombodan ha sang campaign period, no. Makita tanan ni ang mga nagapapili ya Bombodan nga ti kun ano ang ilang mga mga gimmick nila kung anong ilang mga pakulo para nga matalupangdan sa mga botante or sa mga voters diya sa may syudad sa Bacolod. Bombodan sa kay Atty. Revo Sorbito kundi subong first day, no, ti mayara ang mga mini grand rally nga patigayunon. So why man sang problema, no, sila yung monitor lang man kay ti ara na sa ilang mandate ya Bombodan mo kag ara na sa pagsurundan man sang Comelec kag may memorandum na sila ya nga tambungan na nila ang mga amuning nga mga rally, just like sang tinalikdan bala Bombodan sa presidential nga mga kandidato, mga candidates or national nga mga candidates nga nagpadulong man sa aton driya sa may syudad sa Bacolod, no. So ila man na ako suno kay Atty. Sorbito, why man niya sang problema kung may mga gimmick sila as nag-adhere or nagkasunod sila sa minimum health protocol Bombodan kay sabahin niya sa Why lang gimmick
O pagwapuhay lang kabalo ka kay naaga pa may nanaog gani nga dinosaur bombodan mo. May panda pa? Aga- Oo, may panda, may dinosaur. Tapos may ara. Oo, okay, makita mo na sa video, bombodan. Tapos may ara man kita yung mga kandidato nga nagpapili nga daw sila gasaot man sila iya, no? So kanya-kanyang gimmick kung why mo na sila nakitaan bla bombodan nga sa una daw, hindi mo man na makitaan abi nga tido may mga saot-saot gid sila amo na pero subong ya gabanat bombodan na. Bumbuan, No? siling ganito sang isa nga daw kapigado gid singa daw ay mata sang inugrikurida diri nga sa lakyan man. Maayo na lang ta siguro kay total migo ta man ang isa nga may tag-iyasang dinosaur. Ya masakay na lang ta na guro ay. So amo na bombodan ti kumpulo pigado kabi nga nagpapili ka no ti husto ka na lang gid sa tuod nga manawagan bla bombodan kiti kinanglan mo tuod bombodan resources gid ja kay marikorida ka di bla di kun wala ka na mga amplifier kun ano na gani bombodan ang ginagamit kung magrekorida na no di Amplifier may mga trumpa na kay speaker. Kaina bombodan no may ara na iya bombodan nga ano nga nag standby sa isa ka merkado kuan naman na yung iyaya, may ara bla sang do digital na nang gagwa bla may salakyan tapos do ka may gagwa sa screen na bla bombodan tapos ginahambal niya ang iya plataforma may mga amo sina bombodan tapos gulpi lang may naghugpa sa Burgos Public Market nga dinosaur oy ano ato ting mga kabataan man niya bombodan niya tirilipon man may panda mo na siya tapos maribot no tapos kanya-kanya actually bombodan no ti kanya-kanya maning ano diskarte para man syempre nga mapansin sa mga sa mga kandidato kay first day kay pagusto na ni sila subong bombodan sa rekurida hambal sang COMELEC basta kasunod sila sa protocol ya bombodan no Bisan sa grupo gani si isa lang ka grupo may kanya-kanya man choreograph. Oo. May ara nga daw nagahilay jutay. May ara nga daw nagatakilid. May ara nga daw makaya na gid sang hilay. Bumbuan. May ara nga daw malupog ang tuhod. May ara malupog ang tuhod. Yung nag-slow motion nga daw hindi na makatakot. Pero ginatakot gyapon kay sa ngalan niya bisang ginatawag nga pagpahamot sa mga butante. Oh, makita ta naman mo dan sa video no. May ara nga do gasakit na taning tuhod o galing kay ti for the sake nga makita nga okay pagid siya no masaot mamo na wala bombodan. Ang ginahulat ko na lang nga magsaot sila sang paru-paroji. Oo, mga kandidato pala subong bombodan kabalo ka. May ara na tuod nga nagasaot na sa mga paru-paroji kung mga naan mo ng mga pakulo bombodan. May ara gid na iya no. So kanya-kanya hambal ta na gani. Masunod sa jaman nga ang first day subong sang mga kandidato. Actually until tomorrow bombodan no kay kun hambalo na gid man naton ang duha ka mga dalago nga mga grupo diri sa aton sa may syudad sa Bacolod sa Putian bala bombodan kay sa Pulahan no may ara sila sang opening salvo man no nga patigayunon. So buwas na nga adlaw pero subong pa lang niya may kanya-kanya na nga mga gimmick no ining tag sa iya ka mga kandidato. Bisan sa opening salvo may mga gimmick may ara gani nga grupo nga sa opening salvo daw puno man sa mga ginimbitar nga banda mo. Oo, star-studded. May ara iya bombodan nga ti kami mahambal din sa piyak nga wala kami artista pero kami na mga artista man niya no masaot man sila iya mo so amo na bombodan man ang kasadya man diriya sa aton no ti mga pumuluyo iya manilag lang na sila iya bombodan no kun sino man ang ilang nagustuhan no para sa subong iya nga eleksyon basta ti sa first day subong bombodan do okay man sang tiyempo duway man nag-ulan that is why nga do pagusto naman ang sila iya rekurida pero may mga pero ang panugyan ko lang bumbuan. Yes. Makuan lang mangin pasensyoso lang ang mga supporters. Kaya hindi lang niya magpainit sa ulo nga do maguramusay na kag magsagad diya ka pang garit-garit. Wala lang sang garit-garit kay dira gina nagasugod ang tanan sa garit-garit yes. Kung dalo maabi ang problema kag maglinab utanay ti perdigid kamo no kag ang balasulongid ang nagasugod sang garit-garit bumbuan. Yes, itibong lang hambal kani sang COMELEC. Why lang pangutusay bombodan hambal ni Attorney Sorbito. Ito tibong lang dang kandidato mo or mismo sa kandidato
sa kandidato gid sa Bombodan, no, hindi man magpainit no, ipabilin suno sa COMELEC nga ano bala do ka high level lang bala Bombodan, high level nga kampanya. Magambal kita high level tiway na iya sa mga below the belt nga kunano mga pasipala bala Bombodan para nga mapamatian ka lang, no, butang sa insakto kay kun ikaw ya mahamutan kaya sa publiko mahamutan nya gid kana maski ano pa Bombodan, no. So pamatian ta bala Bombodan kay even ang mga teachers tapos naman gani Bombodan training. So ready na gid ni, no, more or less kung tarawon naton di ba subong first day sang campaign period March 25, May 9 ang aton election. So subong pa lang ya handa na niyang mga BIs Bombodan, well equipped na sila atong dalalan bala sang vote counting machine. Syempre why lang na divulge ang lugar Bombodan pero ara lang na. No, so ready na gid na ya ang COMELEC ya way man niya sang problema subong ya. Kumusta ang Bumbuan? Kumusta iya ang mga posterings no, sa mga poster areas kagya sa mga hindi designated areas? Kumusta subong? Yes, ang hamba ni Attorney Sorbito sa aton kay na Bombodan, ang private places pag gusto na sila ya kun mala tabungos mana mala kalalaw mana mala dako mana because ang habol mga kalapad. Yes, because ang PRO na sang recently sang Supreme Court. Pero kung sa public places, tilalason gid na iya sang COMELEC. So far okay man, no? So sa COMELEC syempre yung mga pipilagi na kapasaway and going man ang baklas nila kay every Friday na sila, every Friday na sila nagapatigayon sang baklas. Bombodan pamatian naton si Attorney Revo Sorbito. Actually, sa private place, sa private properties, hindi ko na po limakas because of the PRO sa Supreme Court. Okay, pero namin ko ang size bala attorney. Gusto sila. So meaning nang basta ara siya sa private places, hindi na ginaiya ang COMELEC da iya magkakas. Yes, for the meantime yan, until such time na ma-resolve sang Supreme Court ang petition regarding sa mga oversized na campaign material. Okay. So, attorney, ilang subong, no, damo naman aga pa mga kandidato, amo na siya, although hambal mo ya kahapon ya, tika mo ya sa COMELEC, ya, mamonitor lang man gid ka mo ya sa pag-start sa campaign period, subong attorney. Sige na ni attorney. Yes, monitor dito sa mga activities nila. Ano na attorney, may gina-deploy gid kita na nga tao sa field to monitor. Yes, even ako gaya na tumat na lang at personal, no, including myself, no. Like tomorrow, for the gun rallies, no, deploy kita, ako mismo araman, deploy kita personal, no, sa both venues, no, sa mga opening salvos. Okay. Dayon sa mga opening salvos, attorney, kundi buwas ginidungan ni sila, both camps, pakatuan gid ni attorney. Yes. So attorney, natapos na ang ang seminars ng mga teachers? Yes, tapos na yesterday ang last day natin sa electoral board training natin. Oo. So today naman attorney, lastly, anong mensahe mo sa mga kandidato subong attorney? Well, of course, ang message for the candidates and their supporters and the subod natin na local campaign period is again to remind them, no, to comply with the rules and the guidelines set out by the laws and of course by the COMELEC resolutions regarding campaign materials and the conducting ng mga different campaign activities. So, nalang exercise prudence, self-control, patience, no, for everyone to be safe and secure. No, as we start the 45-day local campaign period. Bumbuan. Bombodan na batian naton si Attorney Revo Sorbito. So okay na Bombodan na. Amo naman ang mga jutay lang ang mga reminders again para sa mga nagapapili kay kabalugid kita Bombodan kung ano man ka init, hindi man init in the sense nga do ka hatli ko gidya ng areas of concern gid pero mainit in the sense nga ang politika sa Bacolod halin sang una Bombodan amo man gid niya mo colorful man gid na iya no. Halin man gid na iya sang una plus pasubong Bombodan no. So that is why man ngati amo nang pagbantay lang gid abi sang COMELEC no. Importante kag sa mga sa mga kandidato gina-remind nga yes. May mga nagalinagaw na subong nga mga salakyan nga may mga trumpa kag nagaginahod na mga jingle.
Yes, insakto na bombodan, no? Medyo damo-damo na. Amo na gani kay sadya aga pa, no? Hasta subong ekspektaron ni naton kag karon, no? Kay may mga kandidato ya bombodan nga amugid na iya mo hali, no, na nagalibot. May ara man na nga do ka silent lang no? Bombodan why man sila ya? Pero may ara gid especially kung dako kabi nga kandidato, ti may effort kagid, no? And malibot kagid, matiyog kagid kag magpakilala sang imo siniya nga lawas man sa publiko, bombodan. Ang mga nagalibot na bumbuan way abisang ginpagwa nga regulasyon ang kumili kung ano oras ang aga mag-start sila mag-umpisa kag ano nga oras ang gabi magatapos ang ila pagpatukar dira kay basi bala kun magahod naman ina sa mga pumuluyo. Yes. Oo. So far, bombodan, di ba may ara kita sang kwan, sang curfew nga ginatawag, no? Especially, no, sundon ng gidna and amo na ang iyaya sang COMELEC ya bombodan as monitoring, ma-check sila kay ang curfew naton ti may 11 PM to 4 AM an kita yung curfew direya sa may syudad sa Bacolod, bombodan, no? So hindi naman na pwede magtiyog-tiyog. So insakto na basi may mga amos na bla nga do kasi kahasol mga na sa alas publiko. 4 pa lang may mga nagawinangal na blas dalanaw. Oo, imbes nga manamian sa imong tawo, malingan na lang yan, hindi na lang niya kapagbutuhon, no? May kanya-kanya nga mga jingle, may mga jingle nga Dr. Agsoy ang tunong. Oo. May ara nga daw kung ano-ano dra nga mga kanta. No, may ara nga mga original sa una. May original gito yang jingle nga do mo gito nagpadaog sa kandidato o politiko to nga sa Southern Negros mo no ganito man. Original. Tunduhan mo ito bumbuan. Away ka pa ito di guro ay. Way paguro. Oo. Oo. Ang jingle to sa una ni the late Congressman Arroyo bla. Igi Arroyo. Oo. Oo. Amo man to, grabe man mga bisan sa mga jingle, mga kuwan mo may effect man mo, may ara sang ginatawag nga tawag blinding daw. Kumbaga daw may recall lang kwanaw may effect. LSS ka? No, last songs, ano na? LSS ka? LSS. Last song syndrome. Song syndrome. Oo. Nga do matatak sa ano. That's why nga namin ni sila jingle bombodan. Kapangita ni sila sang patok man kag mayo nga composer. Pero no, parang pero galing bumbuan bisan ano pa ka singabol sa iya nga jingle kung daw hindi gidya pagbuton sang tao daw hindi gidya gyapon makadaog kay may ara gani ko na batian ka nami man iya nga jingle kay daw singabol man iya nga jingle no gatong jingle man ibuto ta di na kita oo tapos nang di ba election daw ay gida pero ma-LSS ka man daw. Pero may LSS ka bro niya ibuto ta bla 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 kita, bla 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 kita. Rawa mo no. Kaya mabatian mo daw. Sige mo na lang kanta sa imo una bla ibuto ta. Ay daw kaluoy sang Dios daw 5 na ka eleksyon mo. Sumera man nga ara na mamudad. Inaya may LSS ka man na patok man ang iya na sang last time di lang gid ko balobi magkanta bombodan no basi magulan bla. Pero patok mo man mayo ganido mayo pa sa kay jazz. Okay man. Oh, tsakto man. Nami man. Mayo kay jazz. Para siya sabi ako samtang kasi ko nga mayo ko pa gani mayo sa kay jazz ka tulog ko na kay jazz ako. Lang dyan sa dugsing lang na kay man ka yung eleksyon subong. Hindi ta magpainit. Kung ako yung maglagan niya, mayor sa Anderson, mag-retire na ko sa Bumbo. Mapadlagan ko mayor. Siya siya pakantawag ko yan sa kong jingle niya. Tudod na yan. Kung tao ko na yan, parang nga may kontrata sa iya Bumbuan. Oo. Mapatok ginaya bombodan. No? So, ano ayan jazz niya kung mga jingle nga para sa akon, be? Kung mga subong paru-paruji, akon paru-parong bukid lang akon. Paru-parong bukid, lilipad-lipad. Bumbuan? Oo, pwede man to ragsoy. Namiyan ka na. Na mga bagay bala, mga amuna. Oo. Ayo. Do madlagan man kumayor ras dason kay parang mangitan man ta jingle nga namin. Basta subong mga nagkalilain nga mga jingle bumbuan no. Ang mabatian sa mga dalanon nga nagalibot subong bumbuan
Kag kabay pa nga, hindi lang kamo magpatama kagabi. Igid kay basi blakon, basi alas 10 na sa gabi, sige pang huni. Oo, gani man. Imbis nga manamihan ang tao do, namatlingan na lang niya sa imo. No? So, Bombo Daniel, amo ni so far ang sitwasyon naton diriya sa may syudad sa Bacolod sa unang May pandasan adlaw. may, bumbuan way, nasa may nagapangabayo. Ay, kita ko kay na dinosaur pa lang. Dinosaur pa lang. Kag panda. Panda. Wala dugay-dugay may ano naga. Ya mahalang gasolina. Ya ba gakwan siya mo ga awareness sa tao yang mahalang gasolina ga basi may magpangabayo na bla. Ini ako napinsaran ko man ni basi kung may makabati na bla kag dugay-dugay may magulam sang kabayo, may pahulam ko to kabayo. Parkilahan gali. O, tipo, laman na lang to kabayong way amplifier. Ya totoo yan na yung hambal gurong way may ara ay do. Do maluoy mga ko to pagbasa sang post diya bla ya. May ari naman ko tani jingle. Nami man ni tanin jingle kay kanami gid pamatian. Ang problema lang gid kay way ko sang amplifier kag speaker. Bumbuan. Ari kabayo na. Makasiling man ko nga do may speaker ko to kag amplifier ipahulam ko lang guro to ay. Ay, so amo na Bombo Dan, no? So amo niya, sitwasyon naton Bombo Daniel sa unang adlaw sang campaign period sa local, no? Subong nga adlaw, no? March 25. So Bombo Dan, amo ning update report naton ni madulong para sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bumbuan Sindol Sorilia. Ang report may kantanan mga kabyanan sa sining pagsugod na sang campaign period para sa mga local candidates. Para kanya-kanyang pakulo kag bantayan ang mga opening salvo nila sini sa duha ka grupo. Grupo Asinso, Grupo Progreso. Sining ko gani sing kubaw pariho ang ila katuyuan nga duha ti kuno tingbon tabi ang Asinso kag Progreso. No kay synonyms malang ni Asinso, Progreso. Duha ka team, no? Ang nagapaindisan na isubong sa siyudad sa Bacolod kag nagapangaluyag sa mga katawhan para sila ang mabutang sa pwesto. Banwa mangin mahinalungon kita sa pagbuto kag gamiton ginaton ang aton nga panghuna-huna kag balatyagon. Para nga hindi maglisa kag hindi inaton hinulsulan ang aton nga himuon nga pagpili sa aton nga mangin leader pag-abot sa Mayo 9 nga piniliay. Kung wala ka mo sa mga salakyan may mga tricycle man na gamitan yung tricycle para minus ang gasolina. Anong talabi karon kay hindi gid pwede nga hindi maglibot. Kinahanglan nyo gid maglibot kay hindi ka mo makilala sa mga katawhan kung hindi ka mo maglibot. Kaya kung kay isa makasiling kita banwa, makasiling kita nga may mga ara nagapadalagan nga may sinseridad gid yan, no? Nga pamuno or may sinseridad gid yan magserbisyo. Ugaling kay ginakabos ang mga budget. Tido hindi hindi makabutyog maayo. Samtang iba naman niya, supisinte naman sa budget. Kamari kung ang ginatawag natong balang ka-unfair bala sa kalibutan, no? May mga tao nga dapat kung tani sila magapungko o sila tani ang magapangalagad sa katawhan kay kuan gid sila ining angayan gid sila sa posisyon galing kay na way nagakadaog sa tiempos ng eleksyon tungod nga kulang sila sa mga resources. Pero ang ilang desire nga magserbisyo aragid sobra gani, sobra pa 100% mo. Galing kay kulang lang sa logistics. Ang eleksyon niya hindi ni basta-basta na lang yang magsiling kay yang gugma versus kwarta. No, kundi may mga nagasiling na yang gugma versus kwarta sa eleksyon. Ay sus, hindi mo madalaya sa gugma lang yung tanan. Kinalan may gugma to, may kwarta man. No? Kaya bisan sa mag-asawa mo nang kawayon ko wala sa kwarta mo. Kasi niya bisan saging, basta loving. Pero kung isa na kabulan nga puro saging, gadula ang loving. Tiyan mo na sa chimpo eleksyon, kilala may mga resources kagid.
para nga ma-plastar mo man ang imo yang plataporma di gobyerno. 28 minutos banwa nakaligad sa tag na una. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Magabalik mga kabyanan ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panomdom. Standby. Bumbo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bumbo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo Radio Bumbo. Pabalik mga kabenan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. 30 minutos na nakaligad sa tag na nga launa. Panwa may i-share ako sa inyo nga insidente nga natabo kaghapon kag kung anong kung paano nga nagpasalamat man sa Bumbo Radio ang natungdan. I-share ko ini kay parang mahibaluan ninyo dira, mahibaluan natong tanan nga sa sining tion sang eleksyon sa kita pang-away pati ang Bumbo Radio awayon nyo kag kung may mga kung ano-ano nga mga isyu nga ginatalakay namon nga daw hindi nyo nakuha na out of context sa inyo nga pag-intindi, grabe ng pagbira ninyo. Ariho sang kagapon atensyon no pamati kamo sa Mayo kagapon may isa kasiman nga nagalinto sa Cebu nga daw nag-agi diri sa Bacolod kay mabalik na sa Iloilo. Ang ginsnatch ang iyang bag. May mga dokumento to nga unod kag lakip ng iyang passport niya siya doon importante. Ang mga papilis niya kay mabalik naman siya sakay sa barko. Malang gani kay iyang cellphone na ara sa iyang ara sa siguro nga bulsa way madala sa pag snatch pag submit sa iyang bag. So nagpanawag siya sa iyang Iloilo do Tagalion Iloilo ini. Kag nagpaybalo nga amuning natabo siya ginsnatch ang iyang bag. Nadalagi ng mga papilis kag may kwarta patong unod no kag iba't mga importante nga mga ato didto sa sulod si iyang bag ang iya lang gid nga na way madala ang cellphone nga na siya kamot. Now ang Iloy nagpangayobulig to sa Bumbo Radio Iloilo kag ang Bumbo Radio Iloilo nagtawag man diri sa aton sa Bumbo Radio Bacolod. Kag kita diri sa Bumbo Radio Bacolod gin post naton ang ining insidente alas 11:22 kaghapon, no? 11 ano ni daligid lang kay daw nagkuan ang hindi na to. Nadula na.
Okay, ginpost nato nini, no? Ang ini nga insidente kagapon mga kabyanan, no? Kag palig ko padako-dako daw hindi sa mag kung makikitang pagpadako. Okay? So ginpost nato ini kagahapon sa page sa Bumbo Radio ang panawagan, no? Basahon ko ang panawagan kay i-share ko sa inyo kung ano ang update sini, no? Okay. Bumbo Radio Bacolod, no? Gina-post ini kagapon 11:22 AM. Snatchers ang nag-submit sa iyang bag apang nagapanawagan ang Seaman nga tag-Iloilo nga mabalik ang importante nga mga dokumento nga unod sini. Si Adrian Cablas sa barangay Talakuan, Leon, Iloilo ang naglabay sa Bacolod gikan sa Cebu. Alas 4 kinas ang kagahon. Nagpadulong ini sa pier agud magpauli sa Iloilo apang samtang yara sa tricycle may nagtupong sa ila nga isa ka motorsiklo kag ginsubmit ang nagasakay o kon ginsubmit sang nagasakay ang iya nga bag. Ini ang nagaunod sang passport, seaman's book, school records kag training certificates. Si Cablas ang yara karon sa Bacolod Police Station 1 kag nagahulat nga kung tani mabalik lang ang iya nga mga papeles. Sa sino man nga nakakita sa mga dokumento kung ini ang ginaboy sa mga snatchers palihog makig-angot sa Bumbo Radio Bacolod ukon sa numero ginatag nga cellphone number, no? So nagpaybalo ining si Adrian Cablas, no? Nga mga kabyanan nga natigayo na nga mabalik, no, ang iya sini nga bag nga may mga unod nga mga dokumento, mga importante nga mga dokumento mga kabyanan, ang iyang passport, ang iyang seaman's book kag pila ka mga certificate, no? Kag nagdako gid iya sini nga pasalamat nga nabalik ang iyang mga dokumento. Now ang akon diri i-share sa inyo mo ni, no? Sa mga emerhensya nga mga kaso kaangay sini, wala kamuya sang ang isa sa makatabang sa inyo amo ang radyo, no? Kaangay sa Bumbo Radio nga makatabang. Sa gyapon bisan anuman ang pagmulay niyo sa nagliligad sa amon diri sa mga seaman kag mga asawa sa mga seaman, no? Nga do pamatyagan sa una, do pamatyagan nila do ang Bumbo Radio na ginang pinaka malain nga institusyon sa kalibutan. Pero sa gyapon gina-attender naton ang iniya nga mga emerhensya. Mangin seaman ka man, kargador ka man, welder, kuan ka man, driver, tanan-tanan, no? Gina-cater naton. So ini isa ka classic example banwa sa ginambal ko halin pagagapon nga sa mga bashers sa nga Bumbo Radio kay nagapost kita sang balita nga daw hindi favorable sa ila, nga daw tanan-tanan na lang niya nga pagpakamalaot ila himuon. Amo na sa nasiling ko nga basi sa ulihi kinahanglan kamo iya sang emerhensya kag kinahanglan kamo sang dugo, masaka man kamo di gyapon sa Bumbo. Di ko magsaka kamo di sa Bumbo, way kami nagadumot, i-attenderon kamo gyapon kag tagaan sang inyo nga emerhensya nga kinahanglanon. So ini hindi ni mahimo sa mga presidente nga inyo ginasuportahan. Hindi ni mahimo sa kun sinuman draya ang magadaog bilang presidente sa pungsod Pilipinas. That's why nga sa nasiling ko na hindi kita mag-away sa aton nga mga abyan nga posible aton nga dalaganan sa tiyon sang emerhensya. Kay at the end of the day, pagkatapos ang eleksyon kung sino man magdaog, kung may emerhensya ka, hindi ka magyapon na diretso makakanto sa ila. Dito ka magyapon makakanto sa imo mga abyan, kagangay diri sa Bumbo Radio nga nangin abyan na ninyo sa malawig nga panahon, no? So wala sang reason nga ang inyo mga pagpakamalaot ka pagbas. No, kaya ini siling ko na gin-share ko sa inyo ang isa ka example kagapon nga may isa ka seaman nga ginsnatch ang iya sini nga bag. Ginabuligan naton diri pagi sa pagpanawagan man naton pag-post sa Facebook page sa Bumbo Radio Bacolod, no? Kag ginbalik na nagpasalamat sa kay ginbalik ang iyang mga passport kag seaman's book, no? Kag ang iban pa nga mga dokumento nga yara sa sulod sang bag
nga ginagaw sa iya kagahapon sang kaagahon. Pasalamatan naton ang nag-turnover sini kag una sa tanan pasalamatan naton ang Ginoo, no, nga naggiyasa sining mga tao nga nakamarasmas kag ginhatag ang ining nasambit yang mga dokumento gikan sa isa ka siman nga ginagaw ang iya bag kahapon sang kaagahon. Ginakulapos kita sa oras banwa diri sa atong pagpangalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto of the night kita sa Lunes. Upon sa inyo anchorman, hindi si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 49 minutos na ang nakalipas sa takna launa sa hapon. Philippine Standard Time, 50 minutos na nakalipas sa takna launa sa hapon mga kabombo. Welcome, welcome, welcome. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon din inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Biyernes, pet sa 25 na kita karon, no? Sa bulan sang Marso 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki sa mga nakatunin na sa aton sini nagasigabong nga frequency ang 630 kHz, no? 630 sa lilisuan sa inyo sinitag sa kamaradyo. Sa tanan dira nga naka-tune in na may hapon kag kaangay sa sining radyo nga ari sa akong sinitupad ay ho, no? Nagasigabong nga 630, no? Ang radyo nga normal nga pwede maliso, no? So since nga maliso ninyo, aragi kamo sa inyo sini nga paborito, ang Bombo Radyo sa 630 kHz, 630, no? 630 kHz. Sa malabutan sa aton siyong paguragwag, hello, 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 and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita. Pinaagi sa aton siniyang live audio streaming, pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sa Bombo Radyo Philippines, ang www.bombораdio.ph.
www.bomboradio.com. Sa liwat, www.bomboradio.com. Amo ining aton siniyang official website, no? Ang official website sang Bombo Radio Philippines. Of course, aton si local website, pwede kamo da kadiretso, mga Bacoleños, mga Negrense, diretso kamo sa aton siniyang local website para ma-update ninyo ang inyong kaugalingon o basa kamo dira sa mga balita nga ginapalupok diri sa aton siniyang radyo, no? Kag subuman makapamati kamo sa aton siniyang live audio streaming ang aton siniyang local website www.bomboradio.com/Bacol. Okay mga kabombo, and I'm back, no? Sa aton sini mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki, no? Pasensya lang gid may pila kita diri ka mga technical difficulties. Importante, I'm now back, no? Ari na kita sa liwat. Welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Subong adlaw pet sa 25 sa bulan sang Marso 2022 sa aton sini nga mga suki ay ho. No, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. And it's a Friday sa mga sa aton si mga Negrense sa liwat, no, sa mga Bacoleños sa Negrense nga ara na sa iban nga lugar mga kabombo, no. Pwede kamo kadiretso sa aton sini nga local website, no. Ang aton si local website again, www.bomboradio.com/Bacolod. Kag syempre pa, pwede man kamo maka-enjoy pinaagi sa aton sining crystal clear nga live audio streaming, mga kabombo. Ang aton si crystal clear nga live audio streaming, pinaagi lamang sa pag-download sa aton siniyang Bombo mobile app, mga kabombo, no? Sa aton si mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki. Ang aton siniyang Bombo mobile app, i-download ninyo sa inyo sining cellphone anytime of the day, no, makapamati kamo sa aton siniyang crystal clear nga live audio streaming, no. Tagsa ninyo ka cellphone mga kabombo, basta downloaded na ang Bombo mobile app kag subong man, no, ang inyo sining cellphone anywhere you go ara mo, no, ang inyo sining mga cellphone dala-dala naton, hindi kumpleto ang aton siniyang adlaw kon, hindi naton dala ang cellphone. So kinahanglan well-equipped, downloaded, kag embedded ang Bombo mobile app para makapamati kamo sa aton siniyang live audio streaming, crystal clear nga live audio streaming. Syempre, ara man sa aton sining Facebook live, mga kabombo, no? Kaway-kaway, no? Sa aton sining mga pinalangga nga matag palawati sa aton si Masuki. Hello and kaway-kaway, no? Sa mga nagalantaw na dira karon sa aton si Facebook live. Maayong hapon, mga kabombo, no?
Kag syempre pa sa aton sila nga YouTube channel, no? I-click ko man bala ang aton sila nga YouTube channel diri. Wow, ara naman sila ay ho. Sa aton sila iyang nga mga kauturan, no? Sa aton sila nga mga pinalangga nga mga suki nga nagapanguna dao sa YouTube channel, ara na sila ho mga ano naton nga mga ka-works naton, no? Diri sa aton palatuntunan kahapon lamang mga kabombo, no? So, don't forget, kung ara na ka sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod, don't forget to make an LSS, not Last Song Syndrome, kundi like, subscribe, and share. And hit the notification bell below, mga kabombo. Nahimo na ninyo na? O, sige, aber. Sa mga wala pa, ihimuon na subong. Diri sa atong nga palatuntunan kahapon lamang via YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. 2 minutos na lamang nabilin kag magalabot na kita sa takna nga alas 2. By the way, buwas nga adlaw, no? Pangunahan naman sang Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines, ang aton sila iya tuigan nga pag palangga even for just an hour, no? Pag-pamper, no, sa aton sila iya nga planet Earth. Buwas nga adlaw mga kabombo, it's the last Saturday of the month of March every year. Movable feast, no? Depende kung saan o magatupa nga petsa ang katapusan nga adlaw sang Sabado sa tagsa ka bulan sang Marso kada tuig. So, buwas is the 26th of the month of March. Last Saturday, lantawon ta sa aton sili nga kalendaryo, katapusan nga adlaw sang Sabado, no? Sa karon nga bulan sang Marso, dira natuon ang paghiwat worldwide sang Earth Hour, no? Adlaw buwas sang aton siniiya nga pinalanggang balay, no, nga ginahatag sa Dios sa aton ang planet Earth, mga kabombo. So, ipakita naton bisan sa sulod lamang sa isa ka oras, no? Ang aton si pagpalangga sa aton sini nga balay, mga kabombo, ang aton sini nga planet Earth by switching off, no? Lights off kita sa mga non-essentials naton nga mga pagkabutang sa sulod sang balay, no? Electric ginapadalagan via electricity, mga kabombo, no? I-switch off naton. Pwede lang gid nga maisa kitaya ka suga dira nga magasiga, no? Para lang gid nga dululungan kita all over the world, mga kabombo. Imagine 195 countries and territories all over the world ang maga-updanay sini, no? Nga hilikoton buwas nga adlaw. Earth Hour, mga kabombo. Kung ano man ang aton sini nga mahilikoton, pulupahuway kita. No? I-switch off naton, patcho naton ang tanan naton nga mga suga, kag magpulupahuway kita. No? At the same time, kanami man naguro sang aton sini nga pamatyagan nga magkapahuway-huway kita, no? Sa aton sini iya nga pagkainit, no, makasungaw-sungaw ang aton sini nga kalibutan, mga kabombo, no? Hindi ini siya mangin madilagon kung kita mismo tagsa naton ka mga balay, wala kita nagahimo sini, no? But careful lang gid kay diri man sa Pilipinas, I'm so sorry ha, pero amo man na siyang panahon nga ang mga kawati ang mga utod ta nga ti mahilig ya magpanakasaka, ti amo na yung time nila yung uy maano to kay kadulom sang palibot, no? Mangin vigilante man kita at the same time, no? Basta importante lang ang mga non-essentials naton nga mga electric nga mga appliances, mga kabombo, patsunta, no? Especially ang aton sinang suga. May ara lang kita dira gamay nga daw para makasiga lang balang hindi kita magkalasandad, pulupahuway at the same time. Let's pray for our planet Earth, no? And let's thank the Lord for our planet Earth, no? Salamat kita kay ti may kalibutan kita nga originally very rich, no? Ang aton sa kalibutan, specifically diri sa Pilipinas, habuyan mo lang yan sa liso, ang aton sila nga soil, no? Matubo na yan, mga kabombo. So amo na iya ka manggaran ang aton sila kalibutan when it comes to nature, mga kabombo. So
balikan naton bisan sa isa lamang ka oras. From 8:30 tomorrow night until 9:30 mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki para ngati ang aton siniiya nga kalibutan makapahuway-huway man, maka sungaw-sungaw man mga kabombo, no? Ang aton sini nga Dear Planet Earth, no? Ang aton sini nga theme buwas nga adlaw pangkalibutan nga theme amo ang Shape Our Future mga kabombo, no? Shape Our Future, or sa aton siniiya nga mga shape our planet and shape our future, no? Ang ini nga tema mga kabombo, no? The power of one. The power of one, Butchilingon, the power of unity. We will be united tomorrow, no? Sa pagpatay sa aton sining mga suga, mga non-essentials naton nga mga appliances sa sulod sa balay patsunta para nga makapahuway-huway. Makasave kita sang energy at the same time of 195 plus nga countries and territories nga magaupod buwas nga adlaw. Pangunahan man sang Bombo Radio Philippines mga kabombo, no? Ang Earth Hour was 8:30 in the evening until 9:30 in the evening, no? Hatagan naton man sang regalo bisan sa isa lang ka oras ang aton siniiya nga kalibutan, no? Will you go with us tomorrow, no? Ako isi-to-eat ko gid nga may ara na tatlo ka bombilya sa gwa sa amon balay, no? Kay para sa amon siniiya nga mga tanom, mga babies namon sang banak ko, no? Kinanglan may suga gina sila kung gabi. Ianon ko na siya yaya. Ipatsun ko na sila nga tatlo ka bombilya, no? Makapahuway-huway man bisan sa buka init gidjabaya, no? Ang dry season nagsugod na last week, no? Gin-declare officially sa aton sini nga pag-asa ang dry season, no? Summer season na subong kainit gid. Ang heat index mga kabombo, perti gid ka init, no? Mga kabombo, no? May ara gani lugar nga ti grabe nga 45 degrees Celsius. Ano na naihan ka init, no? So, kinahanglan buwas pahuway-huway kita. Kung wala suga, di bala, okay, isa mo pa niya nag-generate sa pag-init sa aton sini nga kalibutan, ang aton sini nga room, inang suga, no? Patso naton, para nga magbugnaw man, samtang nga nagaupod kita, sa pagpabugnaw man, sa aton sini nga Dear Planet Earth, sa aton si kalibutan, buwas nga adlaw, bisan sa sulod lang, sa isa ka oras. So, it's gonna be a day tomorrow, Earth Hour, no? Pangpatso naton ang aton si mga suga, ang binlan lang naton nga, hindi man kita iaabi ligom-dulom, mga kabombo. At least, no? Majority sa aton si balaya, dulom, mga kabombo, para makapahuway-huway kita. Kag, makahatag kita sa regalo sa aton siniiya nga Planet Earth. Okay, nakita dira mga kabombo? Ati, sige. By the way, welcome sa mga dira subong ho, nagaparisel sa aton siniiya nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Of course, ara si Isabel Cantila, si Ma'am Juvie Sargent, sa New Zealand, Daniela Sanchez, kag si Ivan Cerveza, Susan Salas, Abigail Marina. Sa muning barkadahan ta diho sa aton sininga kahapon lamang YouTube channel nga mga watchers nato, no? Ara gid sila bisan nagaobra, try to balance my life between work, break to relax, and forget the busy lifestyle, but God is in control of everything. According sa kay Ma'am Juvie Sargent dira sa New Zealand. Naga-ulo-unwind pamati kaglantaw diri sa atong palatuntunan kahapon lamang dira sa may New Zealand mga kabombo, no? Kag subo man si Daniela Sanchez, good afternoon Miss Jazz. Kulang sa maayong hapon si Mama. Kag okay, ginatamyaw ko lang. Ginatamyaw ko lang sa mga hapon si Mama kag si Papa kapamati gid subong. Sige, mga kabombo, salamat gid sa inyo siniiya nga pag-upod, no? Kag siyempre pa ang aton sini nga mga nagapadala sa ila sini mga mensahe ho. Ari man diri sa aton siniiya nga Facebook Live, no? By the way, happy birthday sa ni man, sa kay Ma'am Ana Sinoro.
happy birthday sa anak ko sa New Zealand. Uy, may bata si Ma'am Ana Sinoro sa New Zealand, no? Si Christian Sinoro, my only and supportive son. Okay. Baw, kaanuman ka kasimanwadra sa New Zealand ni Ma'am Juvie Sargent, Ma'am Ana Sinoro. So, happy birthday sa imo, Christian Sinoro, dira sa may New Zealand. Din nga part si Christian, Ma'am Ana, nung imo sinabata, dira sa may New Zealand. Okay? Si Gion Go, mayang hapon, Miss Jazz. Ari kami sa Linaw, Barangay Batu, Hinigaran. Gapamati kami sang kahapon lamang. Nagalantaw sa Facebook Live. Kag good afternoon lang gidra. Paki-greet lang sa amon diri sa may Linaw, Barangay Batu, Hinigaran. Greetings coming from Ray Hikana, no? Or si aka Gion Go, mga kabombo. Oh, sa aton sini nga mga suki si Carl Alfred Sola Hamadre. Good afternoon, Miss Just. Greet ko lang ang akong tito Giovanni Ninoy Sola from La Carlota City. Happy birthday, Tito Ninoy. No, happy birthday sa imo, Tito Giovanni Ninoy Sola, dira sa may La Carlota City. Kaga also to my Lola Evelyn Sola nga nagapamati gid. Lola Evelyn, gabantay gid na nga malawagan ang iya sining ngalan ni Miss Jazz. Salamat gid, no, from La Carlota City with love sa aton sila iya nga mga suki dira. So kay Ma'am Sally Auques de Sousa, Miss Jazz watching from my office. Please greet my apo Precious Kelly Auque and Lola Belen Auque. Gapamati man subuang. Keep safe. Pinalangga ko nga apo Precious Kelly Auque. Philippine Standard Time, 9 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. No? Thank you so much sa aton sila nga mga suki, no? Nga wala gidjaya palyar. By the way, antes pa man, no? Halaran ko kamo sang isa ka ambahanon nga tuman katahom. Produkto ini sang Bombo Music Festival 2016. Ang aton sila tuigahan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs. Kaya ang Bombo Radyo, luyagid nga diskubrihon, no? Ituipon ang inyo sa mga God-given talent sa pag-compose sa mga ambahanon. Kag at the same time pagkanta. So, yari mga kabombo, no? Sang 2016 may ara kita sa pabugal. Produkto sang Bombo Music Festival 12 kabilog, no? Kasi sa 12 may ara diri nga mga grand winners. Kag isa sa 12, amo ining ambahanon naging compose ni Bren Andrew S. Halike. Kag in-interpret ni Earl Lorraine Quilarto. Ang ambahanon, Dahilan. What's your reason? What's your, ano ang rason mo? Dahilan. What's your dahilan, no? Yari mga kabombo, ang bahanon nga i-interpret ni Earl Lorraine Quilarto, kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ako na lang pirmi. Ikaw na ang lamang, di na ko man lalaban. Ikaw at ikaw lang, di man mapilit ito. Buong pagmamahal ko lagi sa'yo. Without much ado mga kabombo, aton pamatian. Ang bahanon, Dahilan. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titiisin upang hindi ka
Tangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awa mo na wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man may pilit dito, kung pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man may pilit dito, kung pagmamahal ko'y lagi sa'yo. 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 Philippine Standard Time, 15 minutos na nakalipas. Sa tak na ang alas 2, mga kabombo. Nami-nami, no? Taong-tahom, no? Isa ina sa mga ginapabugalged sang Bombo Radio Philippines ang bahanon dahilan, mga kabombo, no? Gin-compose ni Bren Andrew S. Halike, kagin interpret ni Earl Lorraine Kilarto. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Lami, no? Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. You and you and you alone. Di man may pilit ito. All of my love, I offer it to you. Buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Grabe nga klase sang, sang pagpalangga, mga kabombo, no? Di may ara pa na subong nga klase sang pagpalangga. I do believe, yes, it's true. No? Naga-exist na igapon inang klase sang pagpalangga. Ara ba lang, do ginakalimtan mo lang imo si kaugalingon is because ang kalibutan mo ara na lang, no? Sa imo si ginapalangga. Which is for me, though hindi naman na manami. Amo na ginahambal bala sa mga ginikanan, tanga, abi, bilan mo man ang imo kaugalingon. When you fall in love, and it will be forever, or it will be completely. Pero siling sa mga lola lolo, mga ginikanan, kung magpalangga ikaw, binliman kaugalingon mo. No? Kaya kung madula na ng ginapalangga mo, wala ka na. It's because nga ato natutanan ang pagpalangga mo 100%. So kinanglan mga 50-50 lang. For yourself and for that particular person na ginapatuhuyan nimo sa imo sini nga pagpalangga, mga kabombo, no? Dahilan
composed by Bren Andrew S. Halike, interpreted by Earl Lorraine Quilarto. Para gid ina sa aton si mga pinalangga nga matag palamati, sa aton si Masuki, no, padala na kamo or compose kamo subong kay on hold bang aton sini nga tuiga na paindis-indi sa pag-compose sa mga original beautiful songs, mga kabombo, no, wala pa. So kinanglan may ara kamo sang tsansa, no, nga mag-compose dira. You have that ample time to compose and to create bala melodies nga kung kaisa intro pa lang niya, grabe ng impact, mga kabombo, no? So, sa subong, inyo na naiya nga tsansa, no? That chance to have more time to compose and at the same time to practice singing. Sa inyong siniiya nga mangin ipaambit, no, sa aton sini next nga Bombo Music Festival sang Bombo Radio Philippines. Philippine Standard Time 14 minutos or make it 19 minutos, no? 19 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Magabuya ako na sa pila ka mga panumdom kag aton balikan ang aton sini nga kahapon lamang today in history, ang aton si matudtod nga kasaysayan sa aton sini nga Philippine history, no, labi na gid sa patag sang sports. Kag subong man ang matudtod nga kasaysayan, agin padala ninyo diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, aton ina panumbalikan right after this. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balechagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba?
magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon. Radyo Bacolod. Number 1! Bas! Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 28 minutos na. Ang nakalipas sa tak ng alas 2 mga kabombo. Sa aton siling mga pinalangga, ang mga tagplamati sa aton si Masuki. Baw ara naman sila ay ho, no? Antes naton pagabasahon ang True to Life Story, ang kasaysayan sa aton siling letter sender sa siling hapon. Ang aton siling letter sender taga syudad sang Sagay, si Billy Boy. Billy Boy ang aton siniyang letter sender, nagapakilala sa kay Billy Boy, 39 anyos sang Sagay City, mga kabombo. Antes pa man,
no? Aton anay gina-welcome ang ibang paginaton nga mga nagapareser diri ay ho sa aton sining Facebook Live. Si Isa Hakusalim Kalyaw. Miss Jazz, good afternoon, no? Good afternoon mo sa imo, Isa. Wow, si Isa, duha, tatlo. Isa, thank you so much, ha? Isa Hakusalim Kalyaw. No, ara naman nakapwesto na si Isa. Kagsubo man si Rex Tolentino. Good afternoon kid sa imo, Rex Tolentino. Natamyaw ko lang ang mga taga Crawford, Iloilo, no? Ang mga taga Crawford, Iloilo, gapamati sa imo sa karon, Miss Jazz, no? Good afternoon lang dira sa ila. Crawford, Iloilo, no? Si Rex Tolentino ang naga-greet gid sa inyo. Si Leo Baygar, no? Si Tuto Leo Baygar, good afternoon lang gid. Kag sunod pa sa kay Rex Tolentino, sila nga, sige work, sige pamati sa imo, Miss Jazz. Thank you so much, Rex, no? Toto Rex Tolentino. Salamat gid sa inyo siniya nga pag-upod, no? Diri sa aton sinima palatuntunan kahapon lamang. Kag syempre pa, ara man sila sa may YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Si Cassie Hisona. Hello, Cassie. I know na your real name. Cassie. Miss Jazz, good PM ka pamati kami sa imo. Upod ko si Jane Cordova kag Mayet Hasildo. Okay? Good afternoon sa imo, Cassie, kag si Jane Cordova kag Mayet Hasildo. Pwede ko i-announce sa imo sa tutun nga ngalan, Cassie? Sige. Cassie Hisuna na lang. Good afternoon, Miss Jazz, Lady in Blue. Beautiful. Wow! Thank you so much, Ma'am Cassie. Anesita Gamboa. Good afternoon, Miss Jazz. Ari lang kami diriga pamati sa imo programa kahapon lamang. And at the same time, watching via YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Sige. Sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton mga tagpalamati. Okay. Dali lang gid, no? Ari anay ho, antes kita magpa-dayon sa aton sini iyang palatuntunan. Yari si Bombo Liani Zil Menardo, may ginahiwat subong nga Eucharistic Mass, no? Abililiun naton si Bombo Lianizil Menardo. Bombo Lianizil, come in. Bombo Jazz. Go ahead, Bombo Lianizil. Yes, sa Bombo Jazz. So bago nang ginagasugod ini ang Eucharistic Mass no kung sa diin gintambugan adri sa nga grupo Progreso nga ginpatigayon diri sa Maynlupit Church Bombo Jazz. So kung sa diin ang nag-abot diri ang 15 ginino ka katapos sa nga grupo Progreso nga ginapangunahan ni Mayor Bing Leonardia, Congressman Dan Atayde, Vice Mayor Familiaran Elced, si Councilor M. Ang, Councilor Baribar Archie, Councilor Diaz Jonathan Jr., Councilor Ed Guillem, Councilor Carl Lopez, Councilor Cash Montalvo, si Councilor Renisito Novero, si Councilor Dindo Ramos, Councilor Cindy Rojas, Councilor Israel Salanga, Councilor Marlon Solidom, kag si Doc Chris Sorongo no nga nagapadalagan sinisang mga konsehal di sa Bombo Jazz. Makita diri naton ang sitwasyon nga napuno ang simbahan hasta sa sagwa sini Bombo Jazz na madamo sa mga supporters ang nagatalambong adiri subong sa ginapatigayon nga Eucharistic Mass sa subong sini Bombo Jazz. Ang ini ang officiating no nga priest is si Reverend Father Jerryvel Celestial Bombo Jazz. Di subong makita gid naton nga madamo subong ang mga supporters ngayari di subong kag mga organizers yara man sa sagwa sa subong Bombo Jazz nagasugod na ini ang misa. Aha. Yeah, so subong nga Bombo Jazz no. Diri ini ang 15 gid nga katapos ang grupo Progreso is present ini sila tanan. So ato sila sa una pungko ini nakaupod sang ilang nga mga pamilya man kag mga supporters sini Bombo Jazz.
Okay, Bongbong Yanizil. Ano oras sila nagtililipon? Sinilanggit nga hapon? Come on, Bombo Jazz. Aha. Mga ano oras da sila nagtililipon or antes pa man inang grupo nga na nagtililipon dira may ginpatigayan sila antes anay sang pila ka mga activities or dira lang sila abi nagsugod tililipon kag hasta nga nagsugod ang Santos nga misa. Yes, so 12 p.m. no, hindi ang ilang assemble o assembly time. So diri nagatililipon nga daan ang supporters so dira sa may dalan sang Hernaes. So ma-checkyan naton kag maobserbaran Bombo Jazz nga medyo traffic no kay ti kadamo sa mga supporters nagpadulong diri kag mayara man mga kapulisan nga naga-control sang crowd kag naga-checkyar gid sang kada area subong Bombo Jazz. Aha. Sana siling mula kompleto ang ang Yes. Grupo Progreso. Yes, correct ka Bombo Jazz, no? So ang iban no kagina na una na diri kag may ara yang updanay nga nagapadulong diri sa Maylupit Church Bombo Jazz. Oho. Bombo Yanizil ko na isayran mo dira gina no. Santa nga nagasilunod at sila sinugid sa front row Bombo Yanizil. Bombo Jazz, come on Bombo Jazz. Sa kaginati, I'm sure no ara kada makita man na sila ang first row gid mala sa simbahan sa pulpito sinugid ang makita ang mga ara sa unahan. Yes, so Bombo Jazz ara sila no sila ni Mayor Bing kag ang kaupudanan sini nga mga konsehal kag congressman nga naga padalagan diri no nga grupo sa Grupo Progreso Bombo Jazz. So kag kasubong man ang ilang mga pamilya sini. So kadamo diri ang nagatalambong. So kalabanan gid ang nagatalambong is ang mga supporters sini Bombo Jazz na mga assistant sini sa mga nagapadalagan nga bahin sa Grupo Progreso. Ang pamilya nila kag friends from the media man Bombo Jazz. Since nga ti daw kadamo gid Bombo Yanizil sa mga tao dira sa gihapon, we're still in the midst of the pandemic, no? Makitaan mo man nga sa gihapon naga-observe sila sa health protocol naton nga ginapatuman Bombo Yanizil. Correct Bombo Jazz, no? Sa gihapon ang precautionary measurement na social distancing is na-control gid Bombo Jazz kay ini sa napuno na wala na ginapasuddan gid sang madamo lain sa kung magdugo kidala so hindi ina pwede Bombo Jazz diri ang social distancing ginapatuman sa gihapon kay may mga kapulisan kaga mga barangay tanod o kon mga iban pang law enforcement agencies na nagaupo diri nga naga-checkyar Bombo Jazz. So far after sini may naibaluan ka dira Bombo Yanizil kung diin sila abi gakadto. Bombo Jazz, na after sinisa nga Eucharistic Mass, may yara nga patigayunon nga caravan, no? Mga 3 p.m. or 3:13, no? Depende ina Bombo Jazz sa flow subong sang ginapatigayon diri nga misa Bombo Jazz, no? So, after sina, para sa idea na lang sa aton nga, o kan sa mga supporters, sinisa nga Grupo Progreso Bombo Jazz, after sa nga caravan, may yara nga band performance sa likod sa nga back, sa may Pope John Paul Tower, mga alas 4 inisang hapon na Bombo Jazz, no? Dagka 5 p.m. Bombo Jazz. Nihatag ta na karon dugang ang pila ka mga importante nga mga helikoton nila diri sa atong syudad. Since nga first day sa aton siniya nga campaign period locally. Bombo Yanizil? Yes, so Bombo Jazz amo inasubong ang latest update diri sa Maylupit Church sa ginapatikayan nga Eucharistic Mass ini si Bombo Yanizil Minarto para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo. Philippine Standard Time, 38 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Maraming salamat sa kay Bombo Yanizil Menardo. So sana siling ko na, pabalik na kita diri sa aton nga palatuntunan kahapon lamang. The heat is on, mga kabombo, no? Amat-amat na gid. Since nga first day of campaign period, no? Sa mga nagapadalagan locally, all over the Philippines, mga kabombo, ti ara na, the heat is on. Kabay pa ang aton siniiya nga pagpangamuyo, mga kabombo, amo lang ni, no?
nga idiktahan lang kita sa aton siniiya nga klaro nga konsensya. No, kabaluman kita no kung ano ang kung sino kag ano ang dapat naton niya himuon no para sa ikaayo hindi lamang sa aton si kaugalingon nga bulsa kundi sa para sa kaayuhan sang tanan-tanan. Okay? Kag pangamuyuan ta kung sino ang aton sini nga pagabutuhon kay agod nga ang perfect wisdom nga maangko naton halin gid sa kitaasan, and he knows kung sino ang dapat naton nga butuhon para sa aton sini nga kaayuhan mga kabombo, no? At sige, sa aton si mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. By the way, ari na ho ang aton sini anay nga kahapon lamang today in history. Ang aton sini nga segment for your information na binigay sa aton sini iya nga mga bagong henerasyon ang matudtod nga kasaysayan sa pila ka pinanid this time sa maragta sa aton sini iya nga pungsod Pilipinas, no? Philippine history kadto kita mga kabombo sa aton sing Philippine history. Labi na gid sa patag sang sports mga kabombo. Sino dira abi hands up? Sino dira ang boxing enthusiasts? Sanday sino dira ang boxing enthusiasts nga daw mahilig wala ang pagkahiligon niya sa boxing, no, sa hampang nga boxing. O bisan ano pang matabo basta boxing nga lantaw na siya ya, pamati na sa radyo, no, kaga dira sa ila mga liga-liga, no, may mga boxing bouts da ara gina saya. I'm sure kilala nyo ni kamo nga mga boxing enthusiasts kaga kabahin ni siya, no, sa pila ka pinanid, importante nga pinanid sa maragta sa aton siniiya nga Philippine sports na binigay sa patag sang boxing. Ining ginhayuan bilang si Flash. Grabe niyang yasin nga kamumuo mo makibot ka lang niya sa kamumuo niya ni nga daw naggahagunos ng mga gulpi, nga daw naglabay lang gid black gulpi. That is why nga ginhayuan siya nga si Flash. Ining si Gabriel Flash Elorde, mga kabombo. For your information, sa kaangay nga petsa subong adlaw with matching graphics and pictures kita dira mga kabombo ni Flash Elorde, no? Sa kaangay nga petsa subong adlaw, no, ang first nga picture kita mo ang tayada, grabe no? Ang tayada ang kamumuo bumukim, kilala mo na siya. I'm sure ang mga bagong henerasyon niya amo ni siya isa sa mga ginakabig world champions manaton nga isa ka Filipino. Gatabog ang gamsang kontra. Sa kaagay nga petsa subong adlaw, Marso 25 sa tuig 1935, no? Mga 87 katuig na nakaligad. Sang ining famous nga Filipino professional boxer, ara sa aton si Facebook Live, ang pila sa iya sini nga mga black and white pa nga mga photos, no, mga memorabilia sang sini nga Filipino professional boxer nga si Gabriel Flash Elorde. Nabunag siya, that was March 25 of 1935, nabunag siya sa Bogo City sa Cebu. Isa ini siya ka Cebuano, no? Bilang kamanghuran, abin ninyo pila sila kabilog nga magululutod? Pulo? Hindi. Kami ang pulo. 15. Imagine ka. Kung buhi kami tanan, 15 man kami. No? Nabunag ini siya sa tuong March 25, 1935, kamanghuran sa 15 tanan ka magululutod. Grabe, no? Amo ni siya ang katapusan nga ginbunag sa sini Iloy nga amo pa ang nagbutang sa ila iya sa pedestal. Kaya ti nangin famous ining boxer nga ni nga si Flash Elorde, no? Apisar sang tuman nga kaimulon, no? Natigayon nga maalibantar kag mapasanyog ni Gabriel Flash Elorde ang iya sini nga kabuhi kag ang kabuhi sa iya sini nga pamilya, no? Pinaagi sa iya sini nga pinasahi nga ginangkon nga abilidad sa patag sang boxing. Ining si Flash Elorde ginkabig ini bilang one of the greatest Filipino boxers upod man sa world champion nga si
Pacman, mga kabombo, no? Kag flyweight champion sa itong 1920s nga si Pancho Villa, no? Pancho Villa. Ang left-handed, wala ni siya gali mga kabombo, amo gini ang ano niya gid. Although ang tuo niya grabe man, pero wala man ni siya, amo ning ga-flash lang niya, daw nagalabay lang sa hangin, gulpi-gulpi, ay siniya wala nga kamumuo, no? Although ang right hand niya, di grabe man, no? Ang left-handed nga boksidora, nagdaog sa iya pinakauna nga world title sa lightweight division sa tong 1960. Kaiban pa nga mga titles asod-asod sa bahin sang bantamweight kag featherweight categories, no? 1963 sadto, sa si Flash Elorde ang gininagurahan bilang World Boxing Council o kon WBC champion. He was inaugurated, no, and declared bilang WBC champion kag World Boxing Association o kon WBA champion. Grabe, no? Pinoy, mga kabombo. Damo kita nga mga Filipinos nga nagbutang sa aton sa pedestal sa bugos sa kalibutan bangon sa ila kinaadman no sa patag sang boxing. Ining si Gabriel Flash Elorde, mga kabombo, nagtaliwan siya sa tong January 2 of 1985. 49 anyos pa lang siya, mga kabombo. Napatay na ining boksidor nga ni. Damo siya napatumba nga mga kontra niya, mga kasumpong niya sa tunga sang ring, pero ini wala niya gid ni napatumba. Siya ya ang ginpauntay sang lung cancer. Imakon mo na, no? Sa nasiling ko na, bisan ano ka pa ka-famous, kilala, poderoso, paririhos ang kita tanan. Nagabiya kita diri sa kalibutan bangon sang sining mga balatian. Lung cancer ang ginkamatay ni Gabriel Flash Elorde nga taga Bugo, Cebu, mga kabombo, no? Sa nasiling ko na, natawo ini siya sa March 25, 1935, kag nagtaliwan sa tong January 2 of 1985. Ining Filipino professional boxer. Nagdaog ini siya, mga kabombo, lineal super featherweight title sa tong 1960, kag pagkalipas ang 3 ka tuig, nagdaog naman siya sa inaugural WBC and WBA super featherweight titles. Kag nagkaput man sa record sa super featherweight division sa sulod sang malawig nga tinuig, no? Longest title reign. Kag nagkaput siya sa sining super featherweight division champion sa sulod sang 7 gid katuig, mga kabombo. Imagine, no? For 7 years. Kag si Gabriel Flash Elorde, ginakabig ini one of the best Filipino boxers of all time, no? Upod sa 8th division champion na si Pacquiao, Pancho Villa, flyweight champion sa tong 1920s, no? Si Flash Elorde, palangga gini siya sa iya siniya nga mga fans, no? He was much beloved in the Philippines as a sports and cultural icon. That is why nga ari gini siya sa maragta sa aton siniya nga Philippine History Abbey sa patag sang sports, ara ginay nakapagkit aya sini nga ngalan, bangod gina-consider siya bilang icon, no? Cultural icon, being the first Filipino international boxing champion since middleweight champion Seferino Garcia, mga kabombo. Di syempre ang legasiya niya ara ginay nakapagkit sa aton sini iya maragtas, no? Sa aton sini nga Philippine history. Kay sadtong 1993, nangin first Asian siya nga gin-induct sa New York-based International Boxing Hall of Fame, mga kabombo. An muna ka-famous ang aton sini nga Filipino boxer nga si Flash Elorde, no? Kagin enshrine man ini siya sa World Boxing Hall of Fame, mga kabombo. Ara man atong iya sini nga ngalan sa hindi lang sa Philippine Boxing Hall of Fame, kundi sa World Boxing Hall of Fame, mga kabombo. And Flash Elorde was also voted the 78th best fighter by the Ring Magazine's writers in 2002, sang ang Ring Magazine's list of the 80 best fighters
of the last 80 years was released, no? Ika-78 siya, mga kabombo, no? Out of 80 best fighters worldwide. Siyempre, mga kabombo, ang iya siniya nga pamilya, no? Nangin, proud gid sa iya. Kalakip na diri ang iya siniya nga asawa, no? Nga si Laura Elorde, mga kabombo. Kag gin-commemorate pa ni mga kabombo ang iya sini nga 25th death anniversary sa tong March 25, 2010. Kaya kita diri sa Pilipinas, wala gini naton ginakalimot or ginakalipatan ang mga kontribusyon, no, sa aton sa mga kauturan nga nag-excel sa ila sini iya nga endeavors in life. No, ti Flash Elorde ati naghatag ini sang aton sinisang bugal sa bugos sa kalibutan bangon sa iya sini iya nga nangin world champion, being a Filipino boxer, mga kabombo, no? So ining si Flash Elorde, mga kabombo, no, angay man ni sa mga mga boxers naton. Kita diri Brian Viloria, no? Si Donnie Niates nga ginapabugal tagid, si Rodel Mayol, Marvin Sonsona, no? Jerry Peñalosa, tanan-tanan si Zigores, kag madamo kaiban pa, mga kabombo, no? May ari ini gani bilang paghatag mo sa iya sang pasidungog sa popular culture, no? May ari ni nga sports center sa Parañaque agin tukod sa tong 1983 naging sunod gid sa apelyido niya, no? Ang Elorde Sports Center sa Parañaque, mga kabombo, no? Gindedicate na para sa iya. Kag kadamo pagid, no? Bilang pamaagi sa paghatag sa iya, mga kabombo sang sang pasidungog, no? Si Gabriel Flash Elorde, mga kabombo, sa kabugusan sa iya sini nga boxing career, no? Ang total fights niya naglabot sa 118. Antes mo siya napatay bangod sa balatian nga kanser sa pulmon o kung lung cancer, no? 118 total fights, no? Kag sa 118, 89 diri ang iya sini nga nadagaan, no? Kag may ari pagid 33, no, wins by knockout. 27 siya ka beses nga ginlutos kag may ara sang duha ka mga draws, no, without no contests at all, mga kabombo. Grabe, no? Grabe ang iya sini iya nga boxing career, no? Ang ining southpaw nga si Flash Elorde bangon sa iya sini iya nga boxing skills and speed. That is why ginhayuan siya bilang si Flash bangon sa iya sini iya nga move nga pertigid kadasig, mga kabombo, no? So amoy to ang aton sini iya nga pagdulong sa inyo sang history sa boxing, Philippine boxing, no? Bisan sang iya sini nga grabe nga kaimulon, extreme poverty, isa ini ka example, ehemplo sa mga maluyag dira, no? May abilidad sa patag sang boxing, hindi gid magpalutos nga bisan mahambal kamo nga o kapigado gid sa amon, hindi. Bisan sa ano lang nga career ninyo nga pilion, no? Magmangin mapisan kag try your very best, no? Kaangay ni Flash Elorde, iti ginhimo niya man yang tanan, no? He was only 16 years old sang time na to na nangin nakita na iya sini abilidad sa patag sang boxing. Philippine Standard Time, 51 minutos na nakalipas sa takna nga Las 2, mga kabombo. So, subong, it's the 87th birth anniversary, no, sang famous nga Filipino professional boxer nga si Gabriel Flash Elorde. Yari na kita, mga kabombo, sa aton siniyang sulat, no? Ang aton nga main menu, ang inyo sini nga makasaysayan. Padala ka mo sa inyo si makasaysayan, may premyo man kita o kun wala, may promo man kita o kun wala, mga kabombo, ay importante daya ara ka mo, no? Padala ka mo sa inyo siniya nga mga kasaysayan agon nga makuha naton seleksyon ka inspirasyon, mapuslan no ang inyo sinima inagyan sa kabuhi, mga kabombo, no? Kanami baya nga tiyang aton siniya nga mga nagliligad
nakuhaan sang leksyon kay inspirasyon sa iban, no? Kundi nangin mapuslanon ang aton sini nga mga naagyan. Okay? So sa sini nga hapon, so padala ka mo i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, bombo_bacolod@bomboradio.info. Hindi ganit sa aton sa Facebook page. Yari mga kabombo ang aton siniya nga kahapon lamang letter sender. Kag sinasiling ko lang aton siniya nagpadala sa iya sini kasaysayan, nagapakilala lamang sa kay Billy Boy. Si Billy Boy is 39 years old, sang syudad sang Sagay. Ang iya sini kasaysayan, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sang imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Billy Boy, 39 anyos, sang syudad sang Sagay. Miss Jazz, maukod gid kami nga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Si nanay ko, aga pa na iya, gapwesto na siya sa amon lamesa. Sa tubangan niya, naga-aso-aso nga kape. Samtang nga nagapatupod siya, Miss Jazz, sang gripo kay kung kaisa Miss Jazz sa amon man sini nga lugar, grabe man ang kakulang sang tubig. Ti sa amo to nga time gusto gid ni nanay nga magpanglaban na ang akon sini Iloy Miss Jazz, samtang nga ara sa tupad niya ang radyo kag bombo radyo ginay nagaandar. Ti gusto na iya damo gina tubig. So aga pa na siya bugtaw, bisan ara pa to sadto si ang akon sini nga amay, sang buhi pang akon sing amay, ti duhagi na sila gabugtaw Miss Jazz aga pa. Naga inom sang kape, kag may mainit-init pa na Miss Jazz nga ano ni nga pandesal, ginasawsaw pa na nila. Amo na yan namatan ko Miss Jazz sa akon mga ginikanan. Amo ba nang rason kung nga ang nangin bombo, avid bombo listener gid ako. Kinamataan ko na, Miss Jazz. Sa prangka nga sugilano, Miss Jazz, sa 39 anyos ko na subong, ara pa kong gyapon niya sa luyo sa akong siningan nanay. Bangod kay wala pa ako nakapangasawa. Sa edad ko karon nga 39 anyos, ginatulod na ko sa nanay ko nga, san umo ko to? Tuto Billy Boy, san umo ko? Matagan sang apo. Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, mahuya man ko sa paghambal. Pero daw noted ako diri sa amon sing area. Nga daw bunjingon kag mama's boy. Kag kung kaisa matawag pa nila bala Miss Jazz do ka agi-agion sa akon. Pero nakilala ko yung Miss Jazz sa akong kaugalingon. Tunay ko yung lalaki. O galing kay ti amula na ang ako siya pagkamahuluyaon, kag subong man may pagkatorpe ako Miss Jazz, kung mga babae na ang paghahambalan. Wala lang inalakay balo si nanay ko, may ara ako yung ginapangaluyagan nga babae. Kag sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, sasabat na niya ako. Wala lang nakabalo ang nanay ko na may nobya na ako. Sa sulod na karon, sang 4 katuig. Wala ko ini ginapakita sa Iloy ko, bangod kay hindi ko bala gusto bala Miss Jazz nga sa kada giho ko nga daan, amo ni nga kun nga ang bansagan ako nga mama's boy, kag bonjing. Nga amo na ning edad ko Miss Jazz ya, igkagiho ko na ya. Ginasugo pa ko na sang Iloy ko. Kay palangga niya gid ko na. Ako malang isa ang bata nila mo. Ang ako si amay sa nagtaliwan, grabe man to, magpalangga sa akon, pero siya to ya ang na disciplinarian, Miss Jazz, siya yung nagadisiplina sa akon. Pero ang Iloy ko na Miss Jazz, grabe giniya. Palangga niya gid ko ni. Amo na gani, nga ti daw na anad man lang ako bala Miss Jazz, nga daw wala ko yung nagdesisyon sa akon kaugalingon. Ang Iloy ko amo ang nagdesisyon sa akon sininga kaugalingon. Amo nang rason Miss Jazz ko nga angas ang time
nga nagdesisyon ako nga mga luyag sa sini nga babayi, wala gid ko nanugid kay nanay. Wala man kami nagapakita, Miss Jazz, kung ara si nanay, tago-tago lang kami eh. Kaya diri man lang sa amon, sa Sagay, although hindi kami neighbors, kundi diri lang sa Sagay, taga-Sagay, Sagay noon man ang ini nga babayi. So para sa ako, Miss Jazz, why kami problema? Kag ako ya, kung kampante ko ya sa akon iloy, kung ipakilala ko niya, itulod niya naman lang kundi mo. Nga saan ka pa yung mga sawa, abi, pakasal na, kay gain ako sang apo. Amo na yan mismo, masami Miss Jazz ang litanya sa ako nga iloy mo. Gusto niya gid ko nga makapangasawa na, kagaan ko siya kuno sang apo. Pero Miss Jazz, amo lang na, sa subong, problemado ako sa akong sininga nobya. Una-una, Miss Jazz, ang ginhalinan malang sini, nga daw nagduha-duha ko sa akong nobya, nga sa sulod sa malapit 4 ka tuig na namon, nga relasyon, may man kami problema, Miss Jazz. Ang ako lang subong nga, nagtuhaw lang ining pinaka-latest nga problema, sometime nga may best friend gid ako sa amon lugar, nga lalaki, nga wala ginay Miss Jazz gatiaw-tiaw sa kung ano man na nga mga chismis, pero ginhambalan niya ako. Wala man siya nag-conclude nga amo na gid na abi, pero ginhambalan niya ako nga masamin niya makitaan ang akong sini nga nobya nga may upod nga iban nga lalaki. Sa malipot nga pulong Miss Jazz, nangin matuod ang amo nga chismis o kung gindulong sa akon nga balita sa akon sini nga abyan. Nangin matuod nga may iban nga boyfriend ang akong sini nga nobya. Ti ako, Miss Jazz, nga daan niya, isahon lang ko. Sa prangka nga sugilanon, may ara man ako sadto nga mga crush. Amo na gaging sudlog ko gani nga mama's boy, kag bunjing, kag agi-agion. Kaya wala agig ko yan nakanobya sang seryoso. Pero, tabo man ko maging pangaluyagan sadto, fling-fling lang. Wala agid ako ya abiyan na nga luyag nga ginsabat ako. Amo nang rason nga ang nobya ko subong, amo ni siya yang akon sa first gid nga serious nga karelasyon. Di masakit para sa akon, Miss Jazz, nga amo ini ang kamaturan nga nagatampad karon sa akon. Sa una na huya, gid ko sulat sa akon si kasaysayan, kay okay na ko nga tagpalamati lang ako nimo, Miss Jazz. Nagaka-inspire ako na sa mabatian ko nga mga true to life stories nga ginabasa mo dira, ginapadala sa imo, ti okay na ko na iya. Man ini amo ang nakilala ko sadto nga babayi nga ang ginpursue ko gid siya, Miss Jazz, sige pangaluyagan ko siya kay para sa ako niya mabuot ini siya ya. Good girl. Ugaling kay grabe ni ang iya sini nga charm. Charming gid nga klase sang babayeng girlfriend ko, Miss Jazz, no? Ang mga lalaki diti daw friend jaman tanan. Ugaling kay amo na bala, Miss Jazz. Nagsakit kinang buot ko sang turisok ko siya parte sang amo na nga kung ano katuod, ginako niya nga may ara gid man. Kag ang pinakamasakit karon, Miss Jazz, naghambal siya sa akon. Ngati kung hindi ka gusto, magbulagay na lang kita. Miss Jazz, siguro amo na ning ginatawag bala nga may martyr pa sa patagsang pagigugma apisal sang amunika moderno sang panahon. Bangod kay una ko siya nga girlfriend, kag palangga ko gid siya, Miss Jazz. Ready na ako ya nga magpakasal sa iya. Butsilingon wala na ko sa maginapangita pa nga iban. Ugaling amo niyang natabo. Ako on ko, Miss Jazz, hindi ko gusto nga magbulagay kami. Bangod kay hindi ko siguro mabaton kabulagan ako sa akon sini nga nobya, ang babayi nga pinakauna sa akon sini iya nga tagipusoon, ang babayeng ginapalangga ko. Ugaling, Miss Jazz, nagabato sa piyak naman nga bahin, nasakitan ako sang ginahimo niya. Hambal sang akon sini nga kilala, naghambal siya sa akon, Miss Jazz, ngati nga ang iukot mo gidang imo si kagalingon. Ginatraiduran ka na sa imo sin nobya. Damo pa da. Lalaki ka. Amo naman sa Miss Jazz sa ginahambal nila sa akon. Pero wala sila naka-intsyende kung ano ka-importante ining babae sa akon.
Abi mo, Miss Jess, wala na kay balo ang iloy ko nga amo ni karon ang akong siyang problema. Grabe man kami, Miss Jess, no? Magtago. Pero gusto ko na gid nga ipautwa sa akong sini nga iloy. Miss Jess, piliw katagi ako sang laygay. Kabalugid ko nga basi hikayan ako sa mga tagpalamati nimo nga amo na ning sitwasyon. Sigihon ko pa ang amon sining relasyon. Martyr. Akoon ko ina. Paliugatagi ako sang laygay, Miss Jazz, kinanglan ko ged ang imo sining advice, ang tagpadala, Billy Boy, 39 years old, sang Sagay City. Billy Boy, pasensya lang gid do makambal man ko nga grabe nga klase sang pagkigugma nimo ba, no? May ari pa ni gali. I'm sure may kilala ko da nga makalambo naman siya sa amo ni nga klase sang pagigugma, no? Well, ara na yan sa imo, Billy Boy, no? Pero sa prangka nga sugilanon, you're only 39, lalaki ka pa, no? Ambal nga sa iban, life begins at 40, no? Bot silingon nga, you have all the time mga mangita sa iban nga ambalunta ka ha? Nga maukot, untsak to gina nga iukot mo gidang kaugalingon mo nga. Imagine, may iban nga lalaki, may iban nga karelasyon, ang nobya mo, masigi ka pa? Hindi ay hana nga maigo ang imo sini nga ego bilang lalaki? No, grabe nga klase sang pagigugma ng ina ang imo Billy Boy, no? Siya na all. Daw believe gid ko bisan amo na pero nakitaan ko bala sa imo sini nga personalidad, no? Reading between the lines sa imo sini nga ginpadala diri nga kasaysayan. Suno pa sa imo ano kaya no do ka seryoso bulubonjing-bonjingon, mama's boy, kag daw siguro laka lang gid balang nga maghigugma. Kung maghigugma ya tudo-tudo, gido amo na nakita ko sa imo kaugalingon, no? Sa imo sini nga personalidad, Billy Boy, no? Pero kabay pa nga makamarasmas ikaw, Billy Boy. Hasta saan hindi ka luyag nga break ka mo nga mismo ang nobya mo naghambal na. Ano ay handa kadako nga ano sa imo man, to? Nga pagtapak bilang lalaki nga ti kun hindi ka gusto ti bulagay ti imagine siya pa yang naga-challenge sa imo, no, Billy Boy. Pero sa nasiling ko na gani ara sa imo ang desisyon, no? Kay ti palangga mo siya anon ta na karon, no? Alang-alang man kami dai magtulod sa imo nga nga hindi mo na siya pagpalanggaon kay ti ara na yan nagaako kaya nga palangga mo gid siya that you love her despite of and in spite of, no? Pero kabay pa Billy Boy katagi man sang bili kag dungog ang imo si kagalingon ang imo si pagkalalaki. Damo pa da, you're only 39, no? Ang edad subong yan sa mga lalaki wala na kay lalaki kami mga babae ti dako na yang problema. Kami ang hindi kami pwede ka pangaluyag. Although sa sining nga panahon, ang babayi, damo naman ka pangaluyag mo, no? Pero seriously speaking, Billy Boy, no? Kabay pa nga makamarasmas ikaw, nga asa san nga mohon ka na sa imo siniiya nga nobya. Talaksan ina, nga basi kung magpakasal gid kamo, bangod kay ti palangga mo gid siya. Piliton mo gid siya nga magpakasal kamo, nga kamo gid magdayunay. Basi, bisan mag-asawa na kamo, basi muon pa na sang nobya mo. Grabe man na nga klase sang babayi, no? Billy Boy, kabay pa nga makapangita ka, no, sang iban. Makapangita ka sang para gid sa imo nga hindi ikaw ya pag luiban, hindi ikaw ya pag pagsakiton sa imo sini nga balatyago, no? Kay ang tawo nga nagahigugmay ginapalangga, ginarespeto, kag wala ginaluiban. Ikaw pa ang lalaki Billy Boy mo, no? Dira sa may 39 years old sang Sagay, no? Kabay pa nga makamarasmas ikaw. Pero wala kami sa may mahimo kung amo na yung desisyon mo. That is why gani nga nag-ask ka man advice. So ang advice ko sa imo, hindi siya worth para sa imo. Although iyaman na imo, no? Mind your own business, no? Mind your own life, pero para sa akon, she's not meant for you as early as this. Bangod sa ginahimo niya sa imo,
Di okay lang na sa imo nga duha ka mo sa iya sini nga tagipusoon, no? Kung sa Tagalog pa, namamangka siya sa dalawang ilog. Kung lalaki do may, although nga the same man nagyapon po sa aton kultura, kung lalaki mag-amuli daw matulon-tulon pa po, kung babae daw hindi manami, no? Billy Boy, kabay pa. Pangamuyui, no? Billy Boy nga makamarasmas ka bala nga ti. You're only 39 damo pa da, no? Seriously speaking, hatagi chance ang imo sini nga kaugalingon nga makapangita sa iban nga worth para gid sa imo, no? Nga loyal until the end. Kamo na imo si pakaslan. Billy Boy, salamat kid. Wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. Padala ka mo sa inyo si makasaysayan, kaangay sini nga mga kasaysayan ginapadala diri sa aton. Kaangay sang kasaysayan ni Billy Boy, it's all about love and hurts and broken hearted, etc., etc., no? I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon is bye-bye time na, but before that, ari-ana ang aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Exodus, chapter 15, verse 26. Tara, nagasiling. He said, if you listen carefully to the Lord your God and do what is right in His eyes, if you pay attention to His commands and keep all His decrees, I will not bring on you any of the diseases I brought on the Egyptians, for I am the Lord who heals you. Isa sa mga attributes ng Ginoo sa aton, He is our great healer, no? He Himself is a healer. He Himself is our doctor, great doctor, no? Sino dira ang nagabalatian itong yan tatanan-tanan sa iya? Because the Lord is our great healer. He is our loving God. He is our Jehovah Jireh, the God who provides, and He is our great healer, our great doctor. He heals us always, mga kabombo. Wala kita sa panahon, it's bye-bye time na. Sa liwat ini ang inyong alagan sa kahanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio